Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11. Welcome, nagapalayag na ang Bombo Hanay sa Udto, diri sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakatrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 25, tuig 2024. Subong adlaw aton man sini nga inobserbar ang Holy Week, panugod sa Semana Santa, amo ang Lunes Santo. Sa aton sini iyang mga kabombo, yari karon ang mga nagapanguna dalagkuan nga mga balita. Nagapamati kamo sa Bombo Hanay sa Udto. Biyahe sang Iloilo, Guimaras, vice versa, may pagpatigayunon ng mga adjustment sang schedule sa Huwebes kag Biyernes Santo. Sa piyak kamain Iloilo Provincial Bantay Dagat Task Force mabulig sa pag-monitor sang illegal nga droga nga nagasulo diri sa probinsya. Sa iban pa nga matalupang doon karon nga mga balita, Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki ginakabig nga pinakadako nga accomplishment niya ang illegal nga droga sa sulod sa isa ka bulan sa iya sini nga pagpungko bilang Regional Director. Ini ang Bombo Hanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa iban pa nga matalupang doon karon nga mga balita, Iloilo City Government seryoso nga ginalantaw ang pagdeklarar sang outbreak sa nagatas nga kaso sang pertosis diri sa syudad. Pila ka mga transport cooperative pabor sa plano sa city government nga ipaidalom sa retraining ang mga drivers sang modernized bus. Ini ang Bombo Hanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Samtang pasiplatan man naton ng mga kabombo ang antisipar karon nga pagsakaman sang presyo sang produktong petrolyo, no? Sa aton sini nga mga kabombo ginabanta nga masobra pesos, no? Ang or peso ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo nga ginantisipar take effect sa palabuton sini iya nga Martes nga adlaw. Sa mga kabombo naton ang gasolina ginabalubanta 1 peso and 50 centavos, tubtob 1 peso and 80 centavos. O kung sa diesel naman, o sa bahin sa diesel, magasaka man sang 1 peso and 35 centavos, tubtob 1 peso and 50 centavos. Ang kerosene, ginalantaw man nga magasaka 1 peso and 40 centavos, kag tubtob 1 peso and 80 centavos. Amo ni ang latest announcement karon. Ginabantayan pa diri banwa kon pilagid ang pagtaas ang presyo sang produktong petrolyo. Ini sa aton sinimakuturan panibago nga price adjustment sa bahin karon sang presyo sang gatong. Ini ang Bombo Hanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Another round sang palasano naman para sa aton sini nga mga motorista sa palabuton sini nga or sa aton sini nga subong nga Semana Santa ang pagsaka sa presyo man sang gatong. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries para sa aton sini nga week number 2 sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sa aton sini nga mga kulturan karon. Tandaan gid ninyo ang mga proof of purchase nga dapat sini ninyo ihulog para nga makabasakop kamo sa Buena Mano Salvo Year 18 promo diri man sa studio ukon sa barangay draw. 7 million pesos ang kabugusan sini nga premyo nationwide sa aton sini nga mga kulturan. Madamo sa pamaagi agud ikaw ang magdaog kag ano nga mga proof of purchase sa aton sini mga kulturan ay inyo sini dapat nga tipunon bantayan kay patpatunaton ina sa panay nga pagpalayag sa Bombo-Hanay sa Udto. Lakip na detalye sa madalakuan ng mga balita pagkatapos sang Bombo Network News. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, and we're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Marso 25 taong 2024 at ngayon nga po ay Lunes Santo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating mga headlines. Ang China nagbanta sa Pilipinas na maghanda raw sa posibleng umanong consequences matapos na akusahang nagdadala ng mga construction material sa Ayungin Shoal. Ang first quarter nationwide simultaneous earthquake drill naman naging matagumpay daw ayon sa Office of the Civil Defense. At ang Pilipinas hindi magpapatinag sa mga propaganda ng China kasunod na rin ng panibagong agresibong aksyon dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Naman ang mga bus patungo sa probinsya fully booked na kasabayan ng pagsisimula ng Holy Week Exodus. At sa atin pang mga karagdagang balita, ang Quezon City patuloy naman ang isinasagawa contact tracing para doon sa mga kaso ng pertussis o yung mga whooping cough victims dyan sa naturang lungsod ayon sa Department of Health. This report tabangan mamaya nasa 2 kabataan na leader dinukot umano sa syudad ng San Carlos sa lalawigan ng Pangasinan sa kasagsagan ng paggunita ng Palm Sunday. At sa ating balita sa ibayong dagat, 4 na suspek sa Russian Concert Hall Massacre na ginasawi ng 137 katao kinasuhan na ng terorismo. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating pakinggan ang mga paalala mula po sa Bombo Radio Philippines. At ito ay kaugnay po ng pakikiisa ng Bombo Radio Philippines sa buong Christendom sa pag-alala at pagpapakasakit na sinapit at kamatayan at pati ang muling pagkabuhay ni Jesucristo. Kaugnay nito mga kabombo, ang himpilan ng Bombo Radio Philippines o mga himpilan ng Bombo Radio Philippines ay pansamantalang hindi mapapakinggan sa Biyernes Santo, Marso 29 pagkatapos ng coverage ng 7 huling salita o yung 7 palabras. At ipagpapatuloy naman ang pagsasaimpapawid sa araw po ng Linggo ng Pagkabuhay o Easter Sunday at 31 ng Marso ng taong kasalukuyan. Dako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mas marami kaysa sa inaasahan ang nakibahagi umano sa first quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ayon yan sa ulat ng Office of the Civil Defense sa Campo Aguinaldo dyan sa Quezon City ang napili na ceremonial site ng nasabing aktibidad na idinaos naman kaninang alas 8 ng umaga. Pinangunahan ito ni Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. at iba pang mga opisyal kung saan ay nagkaroon
nagkaroon ng camp-wide evacuation drill na sinundan ng communication exercises upang ipakita at subukan ang communication protocols at coordination mechanism ng pamahalaan maging sa national at local level man. Layunin nitong matiyak ang kahandaan ng mga otoridad sa pagtugon sa sandaling tumama ang malakas na lindol. Maging ang pagtama ng sunog at iba pang kalamidad ay kanila ring pinaghahandaan. Sa ibang balita naman, nagbanta ang China sa Pilipinas na maghanda raw sa lahat ng posibleng consequences ng aksyon nito sa West Philippine Sea. Ito ay matapos ngang akusahan ng China Coast Guard noong araw ng Sabado ang Pilipinas na nagdadala umano ng mga construction material sa Mayayungin Shoal para lamang depensahan ang panibago na namang pangaharas nito kung saan nga muling binumbahan ng tubig ang resupply boat ng Pilipinas na magdadala ng mga supply sa mga tropa ng ating bansa na nakaistasyon sa may BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nagdulot naman ito ng matinding pinsala sa Unayza May 4 at ikinasugat ng lulan nito na 3 personnel ng Philippine Navy. Ayon sa Chinese Ministry of Foreign Affairs, kapag ipinagpilitan umano ng Pilipinas ang ginagawa nito, ipagpapatuloy ng China ang pagsasagawa ng mga determinadong hakbang para protektahan umano ang territorial sovereign nila, maritime rights at interes. Sinabi din ng China Coast Guard na nagpatupad ito ng legal na regulasyon, pagharang at pagtataboy sa resonable daw at profesional na paraan. Bilang tugon naman, sinabi ni National Security Advisor Eduardo Año nitong araw ng Linggo na hindi matitinag ang ating bansa sa resupply mission nito sa military outpost sa Ayungin Shoal sa kabila pa ng panibagong pangharas ng mga barko ng China. Sinabi din ng opisyal ng Pilipinas na magsasagawa sila ng top-level security meeting ngayong araw para talakayin ang insidente at ang kabuang aspeto kaugnay sa West Philippine Sea. Pagkatapos ay iprepresenta naman ang mga rekomendasyong kanilang mapag-uusapan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, marami na sa mga biyahe ng mga bus patungo sa mga probinsya ay fully booked na at yan ay kasabay ng pagsisimula ng Holy Week Exodus. Itong pagbuhos ng mga pasahero papalabas ng Metro Manila. Kabilang sa mga ito ang mga bus terminal sa Cubao, Quezon City, partikular na ang biyahe ng air-conditioned buses patungo sa probinsya ng mga lugar dyan sa Bicol Region ay fully booked na hanggang sa 31 ng Marso. Gayon din ang biyahe patungo ng Camarines Sur at yan ay fully booked na rin hanggang sa Marso 28 o Huwebes Santo. Samantala, mayroon pa rin namang mga ordinary bus na maaaring masakyan yung mga pasahero na bumabiyahe araw-araw at magde-deploy din ng mga extra air-conditioned unit na mga bus na sakaling kailanganin. Ang mga unit na ito mga kabombo at biyahe ay patungong Baguio, Zambales, mga fully book na rin mga kabombo sa ilang mga terminal hanggang sa 27 at 28 ng taong kasalukuyan. Kinasuhan na ang 4 na sospek sa Concert Hall Massacre na kumitil sa 137 na katao noong araw ng Biyernes. Lahat ng 4 na sospek ay kinasuhan ng terorismo at habang buhay na pagkakakulong. Kinilala ang mga salarin na sina Dalerzon Merzoyev, Say Dakrami Morodali, Racha Balizod Shamsidin at gayon din si Muhammad Subi Faizov. Itinakda naman ang pre-trial detention ng mga ito hanggang sa Mayo 22, subalit maaari daw na mapalawig pa ito depende sa petsa ng pagdinig sa kanilang mga kaso. Ayon naman sa Basmani District Court, 2 sa defendants ang nag-plead ng guilty at ang isa naman mula sa Tajikistan ay umamin sa kanyang kasalanan. Nangako naman si Russian President Vladimir Putin na papanagutin ang mga nasa likod ng tinawag niyang barbaric terrorist attack. Una nga rito noong araw ng Sabado na aresto na ang 4 na gunman habang sinusubukan pa nilang tumakas patungo doon sa Ukraine. Samantala itinanggi naman ng Kiev ang pagkakasangkot nito sa pag-atake doon sa Russia.
Sa mga karagdagan nating balita, advisory muna mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo na doon sa mga babiyahe dito sa Kalakhang, Maynila sa mga susunod na araw. Magsasagawa kasi ng 24 hours na pagsasaayos doon sa mga pangunahing kalsada at yan ay dito nga sa Metro Manila sa panahon ng Holy Week. Sinasamantala kasi ito ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority dahil mas mababa ang bilang o volume ng mga sasakyan. Anya sa Metropolitan Manila Development Authority, kinakailangan maisagawa ito, katuwang nila ang Department of Public Works and Highways at Telecommunication Companies sa pagsasaayos ng mga kalsada ngayong panahon ng bakasyon, kung saan marami sa mga motorista at mga biyahero ay nagsiuwian sa mga probinsya para naman sa pag-obserba ng religious events at family gatherings. Sisimulan ang mga roadworks sa araw ng Miyerkules. Yan ay matatapat na Miyerkules Santo, Marso 27, dakong alas 11 hanggang alas 11 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw sa araw ng Lunes 1 ng Abril. Kabilang sa mga apektadong kalsada ay ang mga sumusunod: yung Batasan, Commonwealth Tunnel at yung Philinvest area patungo sa may Sandigan Bayan at yan yung first lane mula sa Plant Box sa Quezon City. Pangalawa naman, yung West Avenue, Ligaya Street to Del Monte Avenue, first lane, mula po yan doon sa may sidewalk at sa Quezon City pa rin yan. Yung Luzon Avenue, southbound, Congressional Avenue Extension, bago pa man ang Luzon Flyover, first lane, mula yan doon sa center area ng Quezon City. At pang-apat, yung Commonwealth Avenue, patungo sa Elliptical Road, third lane, mula sa sidewalk, dyan pa rin yan sa Quezon City. Panglima, yung Mindanao Avenue, Tandang Sora area, patungo sa Longhines Street. Yan yung truck lane mga kabombo. Diyan pa rin sa Quezon City. Yung Mindanao Avenue Tunnel, diyan sa Sawi Road at yan ay parte ng truck lane. Diyan pa rin sa naturang syudad. Ang Payatas Road, Batasan Road to Bayanihan sa lungsod pa rin ng Quezon. At ang Payatas Road sa pagitan ng 5 Street at Leyte Street, dyan pa rin sa lungsod ng Quezon. Habang sa pangsyam naman, yung Payatas Road, bago ang pagdating dyan sa Maynilad Pumping Station, patungo ng gas station, first lane, mula yan sa sidewalk sa Quezon City. At yung IBP San Mateo Road, dyan pa rin sa Quezon City ay kabilang din doon sa magkakaroon ng road repair. Ang panglabing isa, yung Ross Boulevard, northbound, sa pagitan niya ng Lourdes Street at Vicente Soto Street dyan sa Pasay City. Pang-12 yung Ross Boulevard northbound sa pagitan ng Remedios Street at Pasaje Del Carmen Street dyan sa Pasay City. Pang-13 yung Ross Boulevard EDSA Flyover southbound bridge approach at yan ay sa outer lane at sa inner lane ang apektado. Ang Pasay City area pa rin mga kabombo ang ating natukoy at yung South Super Highway East Service Road Parañaque City at yung East o EDSA northbound Guadalupe bago ang sumapit dyan sa tulay, third lane naman yan. Ang apektado, Makati City area yan. At ang EDSA northbound Guadalupe, P. Burgos Street, malapit sa dalawang fast food dyan sa Makati City area. Ang EDSA northbound Guadalupe, JP Rizal Extension, second lane naman ang apektado, Makati City po yan. At ang EDSA northbound Guadalupe, JP Rizal Extension, malapit sa stoplight, second lane naman ang apektado at area po yan ng Makati City. Kaya't inaabisuhan yung mga motorista na dumaan muna doon sa mga alternatibong ruta upang hindi maantala o mabalam sa inyong mga tutunguhing lugar. Naman tayo ng karagdagan pang pag-uulat, ang Philippine Ports Authority hinimok ng senador na mag-hire ng mga veterinaryo sa mga pantalan upang matiyak daw ang kaligtasan ng mga alagang hayop na dala din ng mga biyahero. Kaugnay niyan, may karagdagan pang pag-uulat si Bombo JC Galvez.
Hinimok na Senador Francis Tolentino ang Philippine Ports Authority na kumuha ng mga veterinaryo sa mga pantalan upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga alagang hayop na dala ng mga biyahero at payagan silang sumakay sa mga barko sa kanilang biyahe ngayong Semana Santa. Sa isang pagpupulong, kasama si Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, binanggit ni Tolentino ang gawin ng mga biyahero na nagdadala ng kanilang mga alagang hayop na maaring magresulta sa hindi pagkakasundo sa mga otoridad kung hindi sila makakapagpakita ng mga health document kung saan ang kanilang mga alagang hayop ay pinapaiwan na lamang sa port. Naniniwala si Tolentino na kinakailangan ng mga veterinaryo sa mga port upang magbigay ng serbisyo sa pamagitan niyan ng pagsusuri sa mga alagang hayop at paggawa ng mga dokumento na kinakailangan upang sila makapasok sa mga barko. Sinabi ni Santiago sa senador na ang mga tauhan ng Bureau of Animal Industry sa mga port ay ang gumagawa ng trabahong ito at mayroon silang malalaking mga nakapaskil. Ukol yan sa mga patakaran para sa pagdadala ng mga alagang hayop sa barko. Gayunpaman, isinantabi ni Tolentino ang papel ng Bureau of Animal Industry bilang isang regulatory body na magsusuri ng mga papeles. Maaari niya makipag-ugnayan ang Philippine Ports Authority sa Philippine Veterinarians Association sa pagbibigay ng serbisyo upang matulungan ng mga biyahero. Yun na lang sa Philippine Ports Authority, sana to pa rin nila yung usapan, lagi silang veterinarian sa mga pantalan para naman yung may mga dalang mga hayop na alaga, mga pets ay makasakay kasi mukhang pagbabawalan nila. Bilang tugon sa mungkahi ng mambabatas na magbigay ng hiwalay na serbisyong veterinaryo sa mga pantalan, sinabi ni Santiago na sisimulan nila ang inisyatiba ngayong Semana Santa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, hinamon ni Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. ang China na ilatag ang sovereignty claims dyan sa arbitration. Ginawa nga ng kalihim ang naturang pahayag matapos na pagbantaan ng China ang Pilipinas na maghanda sa lahat ng posibleng consequences sa gitna ng mga aksyon umano ng mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon pa sa Defense Chief, kung talagang hindi natatakot ang China na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim, bakit hindi mag-arbitrate o magkaroon ng pagsasailalim sa arbitral tribunal sa ilalim na rin ng international law para naman maipaliwanag ang lahat kung anong kanilang karapatan kaugnay pa rin ng naturang issue. Nanindigan din si Secretary Teodoro ng China ang patuloy na nang hihimasok dyan sa bahagi ng territorial waters ng ating bansa. Ang pahayag din na ito ng Philippine official ay kasunod ng panibagong panghaharas ng China Coast Guard sa resupply boat ng Pilipinas na matinding ikinapinsala nito at ikinasugat pa ng 3 tauhan ng Philippine Navy habang nagsasagawa lamang ng regular rotation and resupply mission sa bahagi ng Ayungin Shoal noong araw ng Sabado. Samantala naman, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang Pilipinas hindi daw magpapatinag sa mga propaganda ng China kasunod ng panibagong agresibong aksyon nito sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, tinutukan niya ni Bongbong Marlene Padiernos. Nanindigan si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na hindi magpapatinag kailanman ang Pilipinas sa mga propaganda ng China. Ito ang inihayag ni Secretary Teodoro kasunod ng pinakahuling insidente ng agresibong aksyon ng China Coast Guard laban sa mga barko ng Pilipinas sa kasagsagan niya na rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal kung saan binomba muli ng water cannon ng China Coast Guard ang resupply vessel ng Pilipinas na Unaiza May 4. Matatandaan na una nang nagbanta ang China hinggil sa mga consequences na ginagawa ng Pilipinas sa West Philippine Sea na kanilang pilit na inaangkin. Pero sabi ni Teodoro, ito lang daw ay isang pananakot. Kasabay ng pagkwestiyon sa ginagawang pananakot ng China na tila taliwas naman sa kanila umunong kagustuhan na makamit ang kapayapaan sa naturang rehiyon. Aniya, hindi ang Pilipinas ang nagisimula ng panganib sa West Philippine Sea dahil nananatili lamang aniya sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa ang mga ginagawang operasyon ng Pilipinas. Kami ay hindi magpapasubo ng ating mga kababayan sa panganib. Ngunit, ang panganib ay lumalapit sa atin.
So anong gagawin natin? Hindi naman tayo nambubuyo dito eh. Ano bang pagbubuyo ang ginawa natin? Kung ginawa natin ito within their 200 nautical mile exclusive economic zone sa may Hainan Island, yun ang provokasyon. Eh dito nila ginagawa eh. So, anong gagawin natin bilang Pilipino? Samantala, kasabay nito ay nanawagan naman sa Teodoro sa ating mga kababayan na magkaisa sa likod ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para igiit ang soberanya at karapatan ng ating bansa sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Alinsunod pa rin yan sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakisang iba't ibang tanggapan na nasa loob ng Palasyong Malacanang at Malacanang Complex sa first quarter nationwide simultaneous earthquake drill na isinagawa kaninang umaga. Eksakto alas 9 ng umaga mga kabombo ang pagsisimula ng nationwide simultaneous earthquake drill at ang naturang aktibidad ay naglalayo na ihanda ang pagtugon at ganoon din yung mga response team sa ganitong pangyayari at maging ang publiko sa mga nararapat gawin tuwing mayroong nararamdamang lindol o kahit na anumang uri ng sakuna na maaaring mangyari sa mga lugar. Layunin din ito na palakasin pa ang kamalayan ng publiko sa mga paghahanda at ganoon din sa mga kinakailangan gawin sa sandaling tumama ang pinangangambahan na the big one. Kasabay nito ay naglabasa ng mga kawani ng Palasyo Malacanang kung saan ay nagsagawa ng drop, cover and hold at ayon sa kanila asahan na magkakaroon pa ng mga susunod na earthquake drill at makikisa pa rin sila sa mga ganitong aktibidad at may mga masasaksihang bagong senaryo ang publiko upang lalo pang mapatatag ang kamalayan at pagtugon tuwing may panahon na tumatama na mga lindol. Dagang mga balita naman mula dyan sa Kongreso, determinado si House Speaker Martin Romualdez na gawing matagumpay ang pagsusulong ng pag-amyenda sa Restrictive Economic Provisions ng 1987 Constitution. Kasunod dito ng inilabas na Tangery Survey kung saan nasa 52% ng mga Pilipino ang sumusuporta umano sa hakbang tungo sa Charter Amendments. Ayon kay House Speaker Romualdez, mananatili ang kanilang pagsisikap na makipagtulungan sa iba't ibang partido upang may sakatuparan ang constitutional reform na magbibigay daan umano sa mas masaganang hinaharap. Nabubuhayan na niya siya ng loob sa resulta ng survey dahil indikasyon ito ng pagbabago ng sentimiento ng publiko at nangangahulugang ikinukonsidera na nila ang mga merito ng amyenda sa saligang batas. Punto pa ng House Leader, bagamat kakaunti lamang ang babaguhin sa konstitusyon, mahalaga ito dahil kinakatawan nito ang pananaw ng bawat Pilipino na kumikilala sa posibleng benepisyo at kahalagahan ng pag-update sa charter upang makasabay sa nagbabago at mapanghamon na panahon. Sa Committee of the Whole naman ay naipaliwanag na ng mga eksperto at resource persons ang mga argumento na pumapabor sa amendments. Dagdag pa ni House Speaker Romualdez, pinagtitibay lamang nito na ang legislative process ay nakahanay yan sa pananaw at pangangailangan ng mamamayan lalo't naging malalim ang parliamentary debates at sinigurong nakaugat ang constitutional reform sa komprehensibong mga diskurso. Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali at tuloy-tuloy pa rin ang ating mga balita ngayong araw po ng Lunes Santo at maaari umano na makapagrehistro ang mga bata na nasa edad 1 hanggang 4 na taong gulang sa Philippine Identification System. Yan ay para makakuha ng National ID. At ayon nga sa Philippine Statistics Authority, ito ay bahagi ng pagsisikap na may rehistro ang mga kabataan at marami pang Pilipino sa PhilSys, kabilang na yung mga minor de edad. Para naman makapag-rehistro, dapat nakasama ng isang minor de edad sa pagpapatala nito ang kanyang magulang o kaya naman ay guardian na nakapagpatala na sa PhilSys.
Ang naturang proyekto mga kabombo ay may numerong kakibat at ito ay permanenteng identification number at ililink yan kasamang magulang o kaya naman ay guardian. Kailangan na magpresenta ng dokumento o supporting documents para naman maberipika kung ang magulang ang kanyang kasama para ito sa demographic information ng naturang bata kagaya na lamang ng birth certificate na inisyu ng Philippine Statistics Authority at Local Civil Registry Office. Sa oras na ma-validate na ang demographic information, kukunan ng front-facing photograph ang naturang bata. Ang iba namang biometric information kagaya ng fingerprints, iris scan at updated front-facing photograph ng naturang bata ay kukuhanan sa oras na tumungtong na sa edad na 5 taong gulang. Bukas ang registration centers para naman sa walk-in habang isinasagawa ang online registration para naman sa mga naninirahan sa malalayong mga lugar. Kaya kukuha pa tayo ng mga karagdagang balita dahil ang Quezon City daw patuloy na nagsasagawa ngayon ng contact tracing para yan sa mga kaso ng sakit ng pertussis o whooping cough sa kanilang lungsod. Mamaya ating babalikan ang kabuuan ng balitang yan, samantala muna sa ibang mga balita. Hinimok mga kabombo ng Labor Department ang Filipino community na nakabase dun sa Kuwait na samantalahin yung binuksang amnesty program ng Migrant Workers Office sa naturang bansa. Saklaw nito ang mga nasa State of Kuwait na illegal na naninirahan sa nakalipas na mga taon. Maging ang Migrant Workers Office na nakabase doon ay nagpahayag din na mga Pinoy ay kinakailangang samantalahin ang ganitong pagkakataon para sa kanilang dokumentasyon at maisaayos ang pagtatrabaho ng walang inaalala. Kabilang narito yung pag-renew o kaya naman pagkuha ng Philippine passport sa Embahada ng Pilipinas at iba pang mga dokumento na bahagi ng kanilang mga requirements. Maaring maharap sa overstaying ang isang foreign national doon sa Kuwait kapag hindi ito nag-update ng kanyang rehistro at posible pa siyang maaresto o kaya ma-deport, mapatawan ng penalties at iba pa. Magtatapos ang amnesty program dyan sa Kuwaiti government hanggang sa Hunyo 17 ng taong kasalukuyan. Samantala, kinumpirma naman ng Office of the President Engineering Office na nakatakdang isunod na gawin ang fire drill sa loob ng Malacanang Complex matapos nga ang isinagawang earthquake drill. Ayon kay Architect Rinaldo Paderos ng Office of the President Engineering Office na siyang nangangasiwa sa gusali ng New Executive Building sa may Malacanang Complex, itatakda nila ang fire drill para bigyan din ng kaalaman ang lahat ng opisyal at kawani sa iba't ibang tanggapan sa Malacanang kung papaano tutugon sakaling magkaroon ng malaking sunog sa alin pa mang bahagi ng Malacanang Complex. Ayon kay Architect Padernos, mahalaga ang ganitong mga pagsasanay para maiwasan ang anumang mga insidente ng pagkasawi o pagkasugat ng mga tao. Inihayag naman ni Gerald Bautista, ang officer in charge ng General Services Division ng New Executive Building, na may nakatakdang pondo para sa taong ito para ipambili ng mga emergency equipment, medical at first aid kits para magamit sa panahon ng emergency at ganitong mga uri ng pagsasanay. Ayon pa kay Architect Padernos, kumpiyansa siya sa mas matatag pa ngayon na New Executive Building at iba pang gusali sa Malacanang dahil isinagawa muna rito ang retrofitting bago ang pagsasagawa ng renovation. Sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, pinag-aaralan ngayon ni House Deputy Speaker at Quezon Congressman David J.J. Suarez ang pagpasa ng supplemental budget upang matugunan ang 9 bilyong piso na deficit sa Pantawid Pamilyang Pilipino program na dulot umano ng budget cut na isinagawa ni Senator Amy Marcos.
Ayon kay Suarez, maaaring maging solusyon ang supplemental budget sa ginawang realignment ni Senator Marcos na nagkakahalaga raw ng 13 billion pesos patungo sa ibang social amelioration program. Paliwanag nito, ang layunin ng Republic Act 11310 o yung Poor Peace Act ay bawasan ang poverty incidence sa ating bansa sa pamamagitan ng Conditional Cash Transfer Program para sa mahihirap na pamilya sa loob ng hanggang 7 taon. Ito'y upang mapabuti pa ang kalusugan, nutrisyon at edukasyon at sa naging pagdininga ng House Committee on Public Accounts at Social Services na batid na inilipat umano ang 13 bilyong piso at yan ay bahagi ng assistance to individuals in crisis situation o kaya naman ay AIX at yung quick response for to calamities. Punto pa ng House Leader nang aprubahan sa Kamara ang 2030 national budget ay kumpleto pa ang pondo para naman sa Poor Peace kaya hindi nito alam kung anong nangyari pagdating naman sa panig ng Senado. Naman natin ang kasama natin mula dyan sa lungsod ng Quezon dahil nga nagsasagawa na sila ng contact tracing kaugnay doon sa mga posibleng nakasalamuhan ng mga dinapuan ng sakit na pertussis. Kaugnay niyan may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Victoriantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, kinumpirma nga ng Department of Health na patuloy ang pagsasagawa ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ng contact tracing sa mga kaso ng sakit na pertussis o itong whooping cough sa kanilang lungsod. Bukod nga sa Quezon City, nakapagtala na rin ng kaso ng nasabing sakit ang lungsod ng Taguig, Pasig at maging sa lalawigan ng Bulacan. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Health Undersecretary Eric Tayag na ang mga individual na kabilang sa mga listahan ng naturang lungsod na nagkaroon nga ng kaunting sintomas ay binibisita ng mga ito para matukoy kung meron pang mga karagdagang kaso. Sakali man na may maulit na panibagong kaso ay kagad itong bibigyan ng antibiotic para kaagad na magamot. Nilinaw rin ni Tayag na ang naturang sakit ay nagagamot ng mga kaukulang medisina. Ay pinupuntahan po nila yung mga barangay para hanapin kung meron pang karagdagang kaso at kung meron ay mabigyan kaagad ng antibiotic sapagkat ito ay dala na isang bakterya ay magagamot naman pag pinainom po ng antibiotic. Maliban dyan, inikayat nila dahil may mga bakuna pa naman at hindi pa naman na nagkakaroon sila ng problema at nabigyan nga. Bagamat si Mayor Joy Belmonte nagdesisyon na baka bumili po sila at habang hinihintay po yung pagdating po ng mga bakuna mula sa Department of Health. Kung maalala, nagdeklara na nga ng pertussis outbreak ang Quezon City matapos sa makapagtala ang lungsod ng hindi bababa sa 23 kaso nito. Batay sa datos, 4 na sanggol na ang naiulat na nasawi mula sa nasabing sakit. Ayon sa Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, ito ay mas mataas kumpara sa numero noong nakaraang taon sa parehong buwan ng Enero. Ang pertussis ay isang nakakahawang sakit sa baga na sanhiya ng bakterya na Bordetella pertussis. Paliwanag pa ng Center for Disease Control and Prevention na anumang edad ay maaring tamaan ng naturang sakit. Kadalasan ani ang apektado nito ay mga bata na may edad 5 pababa, lalo na yung mga walang bakuna at mahina ang immune system. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ibang balita naman, binigyang diin ni Climate Change Commission Executive Director Robert Borge ang kahalagahan ng agarang pagbuo ng National Adaptation Plan na sa gitna yan ng patuloy na pakikipagbaka kontra sa pagbabago ng klima. Sa partisipasyon nito sa ika-25 pagpupulong ng Adaptation Committee of the United Nations Framework Convention on Climate Change, inihayag ni Borge na malaki ang magiging papel ng naturang komite sa pagkamit ng pagiging climate resilience ng iba't ibang mga bansa.
Gayunpaman, nangangailangan anya dito na maibigay ang kailangang suporta hindi lamang sa anyo ng financial support kundi pati na rin sa larangan ng teknolohiya, collaboration at kooperasyon, lalo na sa hanay ng mga tinaguriang vulnerable countries gaya na lamang ng Pilipinas. Kailangan din ayon kay Borge na may taguyod ng bawat bansa ang pagbuo at pagpapatupad ng naturang komite sa lalong madaling panahon. Kaugnay nito ay sinabi ni Borge na pinoproseso na ng Pilipinas ang pagbuo nito ng kauna-unahang komite. Sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, mga Kastar Nation, inatasan ni Manila Mayor Hani Lacuna Pangan ang lahat ng mga pinuno ng mga barangay na kanilang nasasaklaw dyan sa lungsod ng Maynila na i-update naman ang kanilang listahan para sa mga senior citizen, persons with disability at mga pinuno ng pamilya. Hinikayat din ng naturang opisyal ang mga kinaukulang sektor at mga residente ng syudad na tumulong sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa mga barangay. Ayon nga sa alkalde, ang direktiba ay naglalayon na matiyak ang mga listahan ay naglalaman ng tamang impormasyon at napapanahon dahil makakatulong din naman ito sa bibigay ng kaukulang tulong ng pamahalang lungsod lalo na sa pagbibigay ng benepisyo sa mga residente. Ang mga updated na listahan, mga kabombo, ay maaari din na magamit ng lokal na pamahalaan upang matiyak na saklaw ng Social Amelioration Program ang lahat ng mga kwalipikado sa naturang programa. Ang pamamalahang lungsod ng Maynila ay regular na nagbibigay ng buwan ng tulong pinansyal doon sa mga senior citizens, solo parents at persons with disabilities at mga university students para tulungan sila sa kanilang mga regular na pangangailangan upang maipagkaloob ito ng lokal na pamahalaan. Biniberipika na ng gobyerno ng Pilipinas ang ulat na kinasuhan na raw ng murder at trespassing ang dalawang Pilipino na isinasangkot sa pagkamatay ng mag-asawang Hapones sa Tokyo, Japan. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, base sa ulat sa isang media outlet sa Japan, na-indict na raw noong Marso 22 para sa kasong murder at trespassing sina Hazel Ann Morales at Brian Jefferson de la Cruz. Subalit kasalukuyan pa niya itong kinukumpirma ng Embahada ng Pilipinas at ng kanilang abogado. Inihayag din ni Undersecretary de Vega ang ulat ng Pilipinas o Philippine Embassy sa Japan na itinanggi ni Morales ang anumang pagkakasangkot nito sa pagkasawi ng mag-asawang Hapones. Habang si De La Cruz naman ay inamin na nasa pinangyarihan nga ito ng krimen, subalit nanindigang hindi niya pinatay ang mag-asawa. Sinabi din ng Department of Foreign Affairs official na bibisitahin ng opisyal ng Embahada ang Pinay na si Hazel ngayong araw, habang si Brian naman ay nasa pangangalaga ng Department of Migrant Workers Office dahil ito ay isang overseas Filipino worker. Patuloy din naman na imomonitor ang kaso ng dalawang Pinoy at titiyakin daw na maibibigay ang due process sa ilalim niya ng batas ng Japan. Matatandaan nga na una nang naaresto ang dalawang Pilipino noong Enero ng kasalukuyang taon dahil sa pag-abandona sa bangkay ng mag-asawang Hapones at muli namang inaresto habang nakakustodiya noon lamang Marso 1 para sa murder at trespassing. Abangan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, ang ating ulat pa ng mga karagdagang impormasyon sa paglilibot ng ating news team dahil may mga pasahero dyan sa Ninoy Aquino International Airport na humahabol para makauwi sa kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Alamin po natin kung may mga available flights pa o fully booked na rin yung mga aeroplano. Ganon din ang iba pang mga transport hubs ay ating kukumustahin mamaya lamang sa tuloy-tuloy pang balita sa Bombo Network News. Samantala, matapos namang magsagawa ng mga sabay-sabay na pagsalakay sa mga warehouse, ang Bureau of Customs natuklasan nito ang mga peking produkto gaya na lamang ng underwear, hardware products at iba pang gamit sa Caloocan City at Bukawi, Bulacan noon lamang yung nakalipas na linggo. Inuulat ng ahensya, partikular na ng kanilang Customs Intelligence and Investigation Service, Manila International Container Port, ang pagkakadiskubre ng humigit
higit kumulang 7.37 billion pesos na halaga ng mga ipinagbabawal na produkto. Sa isang pahayag, sinabi ni Custom Commissioner Bienvenido Robio na ang operasyong ito ay isang mahalagang hakbang sa patuloy na pagsisikap na ganap na matuldukan na ang pagdagsa ng mga smuggled goods sa ating bansa. Sa operasyon naman sa Caloocan City, natuklasan ng mga otoridad ang nasa 3,500 na mga kargamento na mga peking underwear at medyas na may mga tatak ng sikat pa na brand na tinatayang nasa 4.3 billion pesos ang halaga. Sa karagdagan namang pagsisiyasat sa iba pang mga bodega, natuklasan din ang mga karagdagan pang ipinagbabawal na produkto na nagkakahalaga naman ng 70 million pesos. Kabilang dyan ang mga pambabaing sandals, speaker, food items, industrial pipe, fittings at sanitary kitchenware. Habang ang isa pang operasyon sa may bodega naman ng Bukawi sa lalawigan ng Bulacan ay humantong din sa pagkakadiskubre ng iba't ibang gamit na abot sa 3 billion pesos. Kasama sa mga produkto na ito ang mga gamit sa kusina, liquid detergents, playing cards, hardware materials, appliances, clothing apparel, laruan, computer accessories, gadget, cosmetics, school supplies, plastic wares, power tools, mosquito, at gayon din yung mga swimming vest and pools, mga laruan, scented candles, party materials, skateboard at alkansya. At meron ding nakitang cash box, tent at iba pang mga pangkalahatang paninda. Samantala, hinihiling naman ng mga otoridad sa customs sa mga may-ari ng mga nabanggit na produkto na magpakita ng mga dokumento sa pag-import o proof of payment. Balikan natin mga kabombo, mga update natin doon sa mga transport hubs dito sa Metro Manila at mga karating na lugar upang mabatid, lalo na ng mga nais pang humabol ng kanilang biyahe ngayong Semana Santa. Alamin natin dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Kumusta ang mga preparasyon? Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Pilit pa rin hinahabol ng ilang pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport na makauwi sa kanilang probinsya ngayong Semana Santa. Abalaman sa ibang lakad papuntang Bohol si Carmelita Dolor, hahabulin niya pa rin umano na makabalik ng Batangas para makadalo sa misa ngayong Semana Santa bilang suporta na rin umano sa kanyang anak na isa sa apostoles ngayong darating na Huwebes. Anya mabuti na lang umano at wala silang naranasang aberya ngayon o pagkaantala sa kanilang biyahe dito sa paliparan. Ngayong Holy Week ay bali doon lang kami sa aming lugar kasi yung anak ko kasali sa church, meron siyang kasali siya sa Apostoles, di suportahan namin siya. Kasi yun nga, meron siyang ganap doon sa Huwebes ng misa. Si Linda Arinos naman kahit papapunta siya ngayon ng Davao para sa schedule ng pagpapagamot niya dahil sa sakit na cancer ay susubukan niya pa rin umanong bumalik agad sa Puerto Princesa sa Palawan para makapagsimba ngayong Semana Santa. Anya hindi niya iniinda ang sakit niya ngayon dahil malakas ang paniniwala niya sa Diyos. Panalangin niya ngayong Holy Week na maintindihan ng lahat na nagpakahirap ang Diyos para sa lahat. O sana yung love ng bawat isa ay nandyan. Love para kay Lord. Kasi yun naman yung ginawa ni Lord para sa atin, yung pagbuwis niya ng buhay, napakahalaga yung pagmamahalan talaga ng bawat isa. Samantala kaninang alas 10 naman ng umaga nagsagawa ng inspeksyon dito sa naturang paliparan si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kasama ng ilang opisyal ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Bautista, maayos naman ang movement ng mga pasahero at inaabisuhan pa rin ang mga ito na dumating ng 2 hanggang 3 oras bago ang kanilang mga flight para matiyak na hindi maiwan ng kanilang mga eroplano. Dagdag pa rito iniatas umano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siguraduhin nila na ligtas ang mga pasahero, komportable ang mga ito at huwag hayaang magkaroon ng overcharging sa mga pamasahe. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga karagdagan nating balita, sinabihan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga bangko at mga e-wallet companies at ilan pang Bangko Sentral ng Pilipinas supervised financial institutions na tiyakin ang kanilang mga customer service ay mananatili ngayong Semana Santa. Anya sa Bangko Sentral ng Pilipinas na kahit walang pasok yung mga empleyado ng mga bangko simula Huwebes Santo ay marapat pa rin na tiyakin na hindi mapuputol ang serbisyong ipinagkakaloob, kaya na lamang doon sa mga automated teller machines at mga online o kaya mobile applications. Ang hakbang anya ay para may sulong pa rin ang financial consumer welfare kahit sa panahon ng Semana Santa. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Philippine Red Cross Chairman at CEO Richard Gordon sa sitwasyon ng mga batang Pilipino. Kasunod yan ng mga ulat na tumaas ng husto ang kaso ng tigdas nitong mga nakalipas na linggo. Kasunod ito ng pahayag ng US government na mayroon silang matinding pagkabahala dahil sa 45 na mga bata sa isang partikular na estado ay nagkaroon ng tigdas. Pero dito sa Pilipinas ay nasa 2,000 bata na ang naiulat na naapektuhan ng tigdas. Ngunit hindi pa rin ito natutugunan. Ayon kay Gordon, dapat na maging aktibo ang aksyon laban sa pagkalat ng virus kung saan maaaring maglantad ito sa milyon-milyong batang Pilipino. Dahil dito, inatasan na ng Philippine Red Cross official ang mga tauhan ng maglagay ng medical tents at emergency field hospital kung sakaling mag-overload na ang mga paggamutan dahil sa mga pasyente. Tulad na lamang ng ginawa ng Philippine Red Cross noong 2019 measles outbreak. Ang tigdas nga ay lubhang nakakahawa ayon sa Department of Health. Ang mga nahawaang individual ay maaaring makapag-infect pa ng tigdas sa pamamagitan ng hangin, lalo na sa pamamagitan ng pag-ubo at pagbahing. At maaari din na makaapekto ito sa lahat ng pangkat na edad, lalo na yan sa mga bata, kasama sa mga sintomas ang mataas na lagnat, ubo, sipon, pantal sa katawan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung napapansin po ninyo, wala muna tayong ginagamit na tambol. Bahagi po yan ng pakikisa ng Bombo Radio Philippines dito sa pag-alala sa pagpapakasakit at pagkamatay. Ganon din ang muling pagkabuhay ni Jesucristo. Kaya naman, ang Bombo Radio Philippines ay pansamantalang hindi muna mapapakinggan sa himpapawid pagsapit ng Biyernes Santo pagkatapos ng 7 palabras na atin pong i-cover. At magbabalik sa himpapawid ang inyong mga paboritong programa ng Bombo Radio Philippines sa 31 ng Marso ng taong kasalukuyan para naman sa tuloy-tuloy pang mga balita at impormasyon ihahatid ng Bombo Radio Philippines. Samantala, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo na yung may kinalaman doon sa mga babiyahe ngayong Semana Santa. Dako tayo dyan sa Kabikulan dahil yung mga rolling cargo na bumabiyahe sa Matnog Port dyan sa probinsya ng Sorsogon ay pumapalo na sa 3,000 at yan ay may kaugnayan pa rin sa Semana Santa. Alamin natin kung nadagdagan pa yung naturang bilang batay na rin sa obserbasyon ng ating team dyan sa bahagi ng Bicol Region. May pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Unti-unti nang nararamdaman ang pagdagsa ng mga biyahero sa pantalan ng Matnog sa Sorsogon kaugnay ng pagsisimula ng Semana Santa. Ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nakasabay ng Palm Sunday kahapon ay naitala ang nasa 1,000 na mga pasahero mula sa pantalan ng Matnog patungo sa Visayas habang mahigit sa 3,000 naman na mga rolling cargoes ang tumawid patungo sa Visayas. Mas mataas na umano ito kumpara sa normal na 500 na mga pasahero at rolling cargoes na naitala kada araw. Subalit aminado ang opisyal na inaasahan na mas lolobo pa ang naturang bilang simula sa Martes Santo hanggang Huwebes Santo na inaasahang pagsisimula ng bakasyon mula sa trabaho. Kaugnay nito ay siniguro ni Galindez na mahigpit ang pagbabantay ng mga kinauukulan simula sa labas ng pantalan upang walang makalusot na ilegal na droga at iba pang ilegal na kontrabando. Paliwanag nito na nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang mamonitor ang mga papasok na mga biyahero at rolling cargoes. Samantala, sinabi pa ng opisyal na may sapat na ro-ro vessel na babiyahe sa buong Semana Santa upang maiwasan ang anuman na aberya.
yung mga pasahero natin galing dito sa Matnog papunta sa kabila, in a span of 1 week, naglalaro yan between 15,000 to 17,000 at yung mga rolling cargoes naman natin nasa 4,000 to 4,200. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, Bombo John Salonga nagulat. For the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Nasa 2 kabataang leader dinukot daw sa siyudad ng San Carlos sa lalawigan ng Pangasinan sa kasagsagan ng paggunita ng Palm Sunday. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Bombo Radyo Dagupan. Dinukot ang 2 kabataang leader sa siyudad ng San Carlos dito sa lalawigan ng Pangasinan sa kasagsagan ng paggunita ng Palm Sunday. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Congressman Isagani Zarate, ang bayan muna nakatanggap sila ng balita bandang alas 8 ng gabi kahapon, Marso 24 ngayong taon at nireport naman na may dinukot. Kinilala naman ang mga ito na sina Axel Chong o Jack, isang kabataang environmental rights defender, at si Eko Dangla na isang kabataan church worker. Aniya, base sa report, huling namataan sa Barangay Polo sa siyudad ng San Carlos dito sa lalawigan ng Pangasinan ang 2 at lumalabas naman na binugbog muna ang mga ito bago isakay sa isang SUV na hindi na rin nakuha ang kanilang plate number. Binigyan din naman ni Zarate na bukod sa nakakabahala ay nakakagalit din ang ginawa ng mga hinihinalang pwersa ng Estado na patuloy na inaapakan ang karapatan ng mga human rights defenders. Hinihinala ring mga armado ang mga ito dahil sa wala silang takot na gawin ang krimena. Nauna nang nilinaw nito na malinaw ang naging motibo ng mga dumukot na patahimikin ang 2 o ang tinatawag na red tagging dahil sa layunin ng mga ito na bigyang boses ang mamamayan. Sa katunayan, aniya, 16 na mga aktivista na ang nadukot kasama ang 2 environmental activists sa Tarlac. Panawagan na lamang nito sa pamahalaan na maituturing na hamon ito sa termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na taliwas sa inihayag ng Pangulo kamakailan na bumaba ang crime rate sa bansa. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin natutukoy kung nasaan na ang 2 at patuloy pa rin pinaghahanap ang mga ito. Ang ina-abduct ang mga aktivista, no? Ang mga human rights defenders na ang kanilang ginagawa lang naman ay ang bans at pag-defend sa mga karapatan ng ating mga mamamayan. Itong mga nakaraang mga panahon, itong silang 2 ay naging subject din ng matinding red tagging and vilification campaign. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo dyan sa bahagi pa ng Ilocos Norte sapagkat may atleta dyan sa Region 1 Athletic Association nasawi matapos na madaganan daw ng soccer goal post matapos na maglambitin. Ano nga bang nangyari dyan? May pagulat ang Bombo Radio Lawag. Patay ang sang middle to long running event atleta na grade 11 student matapos madaganan ng soccer goal post dito sa lungsod ng Lawag, Ilocos Norte. Nakilala ito na si Nash de la Cruz, 16 anyos at residente sa barangay Kaawakan sa nasabing lungsod. Batay sa pakikipanayam ng Bombo Radyo Lawag kay Mrs. Janessa de la Cruz, ina ng biktima. Nakatanggap sila ng tawag mula sa coach ng kanilang anak na sinabi nito sa kanya na naitakbo sa Lawag City General Hospital ang kanilang anak. Anya, sa una, ang pagkakalam nilang mag-asawa ay nagtamo lamang ng sugat ang kanilang anak habang isinasagawa ang kanilang pagsasanay para sa Region 1 Athletic Association. Ngunit pagdating nila sa ospital ay umiiyak ang coach at dito na nila nalaman na wala ng buhay ang kanilang anak. Ayon naman sa coach na si Mr. Renato Unso, katatapos lamang ng warm-up ng mga atleta kabilang na dito ang biktima nang makita nila na pumunta ito sa soccer goal post at kumulumbitin siya. Dahil dito, natumba at nadaganan ang estudyante ng soccer goal post na 3 hanggang 4 na pulgada ang lapad nito.
Kaugnay nito, tiniyak ni Ms. Jennifer Alejandro, Information Officer ng Department of Education sa lungsod ng Lawag, na mas hihigpitan pa nila ang pagpapatupad ng safety measures habang nag-iensayo ang mga atleta. Yung ating departamento, DepEd Schools Division of Lawag City, ma'am, ay nagdadalamhati po sa nangyayari sa isa sa ating mga learner-athlete habang nagaganap po ang training in preparation for the Region 1 Athletic Association Meet. The Schools Division of Lawag City po assures na bibigyan po ng necessary assistance and support yung family ng ating learner-athlete, and pertaining naman po sa other steps ng ating division office, kasalukuyan pong nagko-conduct ng meeting with the coaches and the trainers also, and with our DepEd officials sa Lawag para i-evaluate yung ating safety measures during the training proper. Samantala, ipinangako ni Mayor Michael Marcosquion na siya ang magsasagot lahat ng gastusin hanggang mailibing ang nasabing estudyante. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Lawag. Ako si Bombo Rom Dikimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Ang Russian opposition leaders naman binatikos si President Vladimir Putin dahil daw sa kabiguan niyang mapigilan ng terror attack na pumatay sa mahigit 100 katao. Kaugnay niyan, may karagdagan pang pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Binatikos ng Russian opposition leader si President Vladimir Putin dahil sa kabiguan itong tuparin ang pangakong protektahan ng mga mamamayan ng Russia kaugnay sa nangyaring Moscow Concert Hall attack na ikinamatay ng mahigit 130 katao. Ayon kay Bombo Genevieve Dignadize, international correspondent sa Russia, tinuligsa ni Ivan Zdanov, dating head ng Anti-Corruption Foundation, ni late opposition leader Alexei Navalny, si Putin dahil sa halip na tutukan ng seguridad ng bansa, mas tumutok ang intelligence agency sa paghahanap sa mga kritiko ng administrasyon ni Putin. Tinawag din ni Zdanov na catastrophic incompetence of security services ang nangyaring terrorist attack dahil bago ang insidente, nagpalabas ang United Kingdom at United States ng warning sa planong pang-aatake sa Moscow, ngunit tila binaliwala ito ni Putin. Samantala, hinatulan naman ng korte sa Russia ng terrorism ang 4 na mga suspect sa pang-aatake. Tiniyak naman ang otoridad na ligtas ang mga Pinoy sa nasabing bansa sa kabila ng nasabing pag-atake. Rest assured, ang ating mga kababayan dito sa Moscow ay ligtas. Sila ay sumusunod sa advisory ng ating embassy at ng Russian government. Nagpapasalamat kami sa pakikisa ng ating mga OFWs dito sa mga pasabi o kaya advisories ng ating embassy dahil malaking tulong ito para mapanatiling ligtas ang ating mga kababayan dito at magawa ng ating embahada ang kanilang mga trabaho na protektahan ng ating mga OFWs dito. Si Bombo Genevieve Dignadize. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga Pilipino naman sa Haiti magsasagawa pa rin ng Holy Week sa kabila yan ng nararanasang kaguluhan. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ng Star FM Bacolod. Tuloy pa rin ang gagawing religious rituals ng mga Filipino sa Haiti ngayong Holy Week sa kabila ng patuloy na kaguluhan sa bansa. Matapos ang panggugulo ng mga gang sa bansa ay gumawa na ng hakbang ang political groups sa Port-au-Prince para sa Transition Council. Sa isinagawang police operation ay napatay ang leader ng Delmas 95 gang na si Ernst Dahume, kilala bilang si T. Greg. Nakakalaya lang dahil sa nangyaring mass jailbreak. Dahil sa nangyari ay nagpahayag naman ang mga miyembro ng naturang gang na magsasagawa sila ng malawakan pang pag-atake sa lungsod. Sa kabila nito, sa pahayag ni Father Adrian Atundukan, Filipino priest sa Haiti, nasa kabila ng lumalalang kaguluhan doon ay magpapatuloy pa rin sila sa pagsasagawa ng religious activities. At saka Easter Sunday Mass na rin. Kasi hindi nga natin kayang magkaroon ng mga masses or yung iba pang Lenten or Holy Week celebrations in the middle of the week. So we try as much as possible at
we are trying also to during the Holy Week na magkaroon din ng confessions ang ating mga kababayang Pilipino, at saka at the same time yung Station of the Cross siguro gagawin namin ito online. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga Pilipino naman doon sa Russia hindi na masyadong lumalabas sa bahay kasunod nga ng nangyaring pag-atake ng armadong grupo sa isang concert hall sa Moscow. Kaugnay niyan, alamin pa natin ang buong detalye mula sa Bombo Radio Kawayan. Nananatili lamang muna sa loob ng kanilang mga bahay ang mga Pilipino na nakatira sa Russia kasunod na nangyaring pag-atake ng mga armadong grupo sa isang concert hall sa Moscow. Ayon kay Bombo International News Correspondent Genevieve Dignadice, umamin na ang affiliate ng ISIS na Islamic State Khorasan Province o ISIS-K na sila ang may kagagawan sa nasabing pag-atake. Matatandang inatake ng mga gunmen na nakasuot ng combat fatigue ang Crocus City Hall concert sa Krasnogorsk na puno ng mga taong manonood ng performance ng isang rock band. Bagamat may 11 katao na nahuli ay hindi pa naman inilalabas ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga ito. Bagamat inayag na 4 sa mga ito ay mga foreigners, habang tiniyak naman ni Russian President Vladimir Putin na mapaparusahan ang may kagagawan nito. Dahil sa mga nangyayaring kaguluhan sa Russia ay pinagbawal na ng Philippine Embassy doon ang pagsali ng mga Pilipino sa mga events na pinupuntahan ng maraming tao. Sumusunod naman anya mga Pilipino at nananatili muna sila sa loob ng mga bahay, lalo na ngayong apektado rin sila sa pagbaba ng palitan ng dolyar sa nasabing bansa dahil sa nangyayaring digmaan. Precautionary measure din sa amin na dapat namin tingnan at i-consider dahil nga na we are trying to relieve ourselves from the stress dito. Tumaas yung palitan ng dollars, pahirapan mag-send sa Pilipinas, yung mga ganun na stress namin, hindi na namin pwedeng ibaling doon sa pag-attend ng mga concert o mga gatherings o mga parties because it will also add some additional problem if that will be our outlet. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago tayo dumako sa ating orasyo, Imperata, mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy po ninyong masusubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa nais ninyong dialekto. Diyan sa bahagi po ng Cagayan Valley, mapapakinggan at mapapanood sa mga Facebook Live programs ang Bombo Radio Kawayan. Sa lalawigan naman ng Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. At sa bahagi ng City of Pines, Baguio City, nariyan naman ang Bombo Radio Baguio. At sa parte ng lalawigan ng Albay at mga karating na lugar, masusubaybayan ang Facebook Live programs ng Bombo Radio Legazpi. Diyan naman po sa may Cagayan Valley, mapapakinggan niya rin po ang Bombo Radio Tugigaraw. At sa mga taga Ilocos region naman, nariyan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga kababayan po nating Bicolano, tumutok lamang sa Bombo Radio Naga. Bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News ngayong Lunes Santo. Patuloy lamang na sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At mula sa Bombo News Center dito sa Makati City, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pangalagad sang Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sang nakaligad sininga Sabado tuman ng kalipay kasadya kag linibo sininga mga cash prizes ang ginpanagtag sa may barangay Rizal Palapala 2 matapos ang first weekly draw barangay activation naton no sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Gani kung ikaw gusto mo nga mangin mandinalagon or mangin tagdaog man sa aton siniyang daily draw kag barangay draw naton, umpisay na dira ang pagtipon sang imo siniyang mga entries agud nga makapasakop ikaw sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Kasimple gid lamang sa aton sini mga kabombo mga proof of purchase naton sa tagsa ka matag adlaw basa migid naton nga ginagamit katulad ng ginamang sang casino ethyl alcohol 99.9 germs patay alaga ang kamay isa ka kapsil o konselyo selyo no isa ka kapsil o konselyo or label sang casino alcohol in any size or variant pwede na nga mangin proof of purchase. Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker o kupon nga may Bombo Radio promo title, magbakal ka sang Orocan products, pangitaon mo dira ang may product sticker o kupon sa anuman nga Bombo promo title, pwede ina magamit as proof of purchase sa aton sining matag palamati dugang nga mga proof of purchase nga dapat sini ninyo tipunon sa tagsa ka matag adlaw kun kita magaluto kinahanglan gid naton ini agod nga mangin saboroso mananam ang aton sining sudan magamit sang Silver Swan tama ang timpla, isa ka empty stand-up pouch o kon paper label sang at least 3/4 size sang Silver Swan soy sauce ukon sukang puti. Sa mga kabombo naton, nahibaluan naton nga kadamo sa mga estudyante nga natalana nga magtapos ang ila siniya nga pag-eskwela o kung makagraduar, di maangko nila ang mga ginahandom sini nila no a step further sa ila sini nga mga handom gani hatagi sang handumanan pinaagi sa pagbakal sang alahas ukon relo dira ti kun magbakal ka alahas ukon relo sa din ka pa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house na isa ka kupon sa kada 100 pesos nga pagbalor sang nga balor sa pagbakal sang alahas ukon pagprendaman sang item. May mapalipay ka na, may mahatagan ka sang handumanan, may tsansa ka pang magdaog sang linibo or milyon ka pesos nga premyo diri iya sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Sa mga kabombo naton nga mga nanay dira bisan mga tatay man dira no, tiyo tiya no nga nagapanglaba ti ang aton sining gamiton no para nga mangin mahumot at the same time may chance kita magdaog sang linibo nga mga cash prizes ukon hindi gani mangin panibago nga katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club magamit sang surf powder, surf liquid ukon surf Fabcon no inang surf bala nga tuman ka humot kag kanami gid sa aton siniya nga mga lalabhan amo ni ang inyo sining gamiton no ang surf powder liquid Fabcon singling pero di mahalin, isa ka empty sachet sang 65 grams sang cherry fresh ukon isa ka empty pouch sang 64 ml nga liquid rose fresh ukon empty sachet 25 ml Fabcon blossom fresh. Mahamot, matinlo na ang imo siniiyang bayo. May chance ka pang magdaog sang cash prizes. Isunod ini no, ang mga proof of purchase sa sulod sa puti nga legal size envelope. Maghambag ka nga legal size envelope, long ina siya. No? Long, puti, wala na sang iban nga duag dira, wala na sang iban nga kolor, basta plain white legal size envelope. Sagwa sang sobre, isulat nila ang mga masunod. Pangalan, address, edad, phone number, pirma, week number 2 na kita subong, kag ang proof of purchase. Ipadala ini sa Buena Mano Salvo Year 2024 promo sang Bombo Radio kag Star FM care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog diri sa studio sang Bombo Radio kung sa mga drop-box centers naton ang inyo sini nga mga entries.
So good luck. The more entries you send, the bigger chances of winning. 6 minutos na ang nakaligad karon sa takna nga launa. Subong nga ni Santo, ang iban sini nagaamat-amat na, ang iban sini iya may mga plano na nga magpauli sa tagsa sini nila ka mga lugar o kon probinsya o kon hindi man gani, no, may mga padulungan sini nga mga tourist destination, no? Ti ang biyahe sa Iloilo Guimaras vice versa, pati gayunon may mga adjustment diri, no, sa aton sini nga mga kabombo sa Huwebes kag Biyernes Santo, no, para nga mangin updated ikaw, yari ang follow-up report ni Bombo Sol Binyasol. Sa report, please come in. Bombo Cham, subong pa lang, maobserbar ta diri sa Iloilo Parola Wharf, ining nagamat-amat nga pagtaas ang numero sang pila ka mga biyahero pakadto abi diri sa may probinsya sang Guimaras. Subong man nga ginaobserbar naton ining nga mga bilang mga Kristiyanong katilingban ining pagselebrar man sang sining Holy Week. Sa ginapananaw diri nga bulyada sang mga biyaheros abi sa among adlaw, ilabi na sa Huwebes kag Biyernes Santo, may mga patigayunon diri nga adjustment sa scheduling sa biyahe sang mga modernized boat sa bahin sang Iloilo to Guimaras o vice versa nga mga biyahe. Kang natigayon naton nga ma-interview diri si Mr. Niel Gamayo, isa sa mga boat captain sang unit nga Jordan Ferry. Iya ginpahayag nga subong pa lang sa iya na-observe nagaamat-amat na nga nagataas ang numero sang mga biyaheros pakadto abi sa isla sang Guimaras, sa diin sa ila man nakuha diri nga mando nga magapatigayon ini sila sang pila ka mga adjustment sa biyahe, ilabi na sa adlaw sang Huwebes kag Biyernes Santo, sa diin magaumpisa na ini temprano pa 4 AM pa lang ang biyahe Guimaras to Iloilo and vice versa hasta na ini alas 10 sa gabi. So munang schedule sa adlaw sang Huwebes kag Biyernes Santo nga originally ang scheduling gid nila diri Bombo Cham kung maghalin ka diri sa Guimaras pakadto sa Iloilo 5:30 AM to 10 PM, and kung halin ka naman diri sa Iloilo to Guimaras 6 AM to 10 PM. So mas temprano pero same man sa gihapon, no, nga 10 PM ang pinakaulihi nga last trip o kung last trip sang sining mga biyahe sang modernized boat sa among mga pantalan diri. So gina-expectar according kay Mr. Niel nga mas mataas ang numero o kung bulyada abi sang mga tawo nga matambong diri sa may probinsya sang Guimaras sa Huwebes kag Biyernes Santo, sa diin gani isang nagliligad nga tinuig. Especially last year, pakigbahin naman diri nga sa isa ka unit sang ila diri nga sa isa bala kada unit nga naga-trip ini sila sa tag 15 amo nang pero subong ginapananaaw diri ni Mr. Niel nga posible mas magtaas pag ini bangod sa subong iya nga tuig, wala na sang restrictions unlike sang nagliligad nga tuig. Kagti nakahanda naman kuno didto ang local government unit sang Guimaras sa diin na preparahan naman inisang nagliligad nga semana. Kagti kung magkadto ikaw kuno dito sa may probinsya sang Guimaras, nakabantay man diri ang mga Philippine Coast Guard, ilabi na iya ang local government unit sang Guimaras para abi-abihon ining mga biyeheros o kung turista nga magatambong abi sa pataltal o kung magbisita dito sa adlaw sang Huwebes kag Biyernes Santo. So, suno kay Mr. Niel diri Bombo Cham, nga ti ginapasigurado Manila, especially sa bahin sang ila diri nga mga seguridad sang ila pasahero, nga ti ginaida nila ang pagsikyar sang sining ila nga mga unit abi bag-o sila maghalin, and at the same time sa bahin man sang ila nga pasahero. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Mr. Niel Gamayo. Medyo do amat-amat na damo ang pasahero. Bali, ano nga mga inadlaw nga gina-expect naton ang bulyada sang tawo madamo? Thursday and Friday gid. Amo ginaang damo gid. May mga adjustment kita abi sa aton nga scheduling sa pagbiyahe dito. Bali, adjust nila daw 4 AM. Tapos mga 10 AM na mga 10 PM na mga may sa gabi matapos. Ano ning usual nga biyahe, gid regular nga biyahe, sir? Anong oras? Bali, kung diri sa Iloilo, 6 ang first trip, 10 PM ang last trip. Pero kung dito sa Guimaras, 5:20 ang saga, tapos 9:30 sa gabi. Miyara kita sir mga ginapangobra para mas ma-safeguard pagid ang mga pasahero abi nga posible magdinamo magkadto sa Guimaras.
Ano man may ano man sa Coast Guard ara man advice man ko nung dapat imon sa amon. Kami gina-safety man namon ng mga pasahero para wala may madisgrasya. Every time mag-travel kami. Ano sir ang mga ginaobra niyo? So safety ang inyo abing nga barko mga unit. Antes magbiyahe, check anay tanan-tanan kung okay, kung kondisyon. Tanan nga mga equipment na mo naraman. Para sa tanan nga pagbiyahe, safe na kami. Sir, mga may ara ikaw idea or mapananaw mo ayhan kung mga pila abi ang posible nga numero sang tawo nga nagakadto sa Gimaras. Hindi ko lang ang tanan nga gid kay basta mo pag-abot sa mga adlaw nga grabe na nga pasahero sa damo gid Hindi lang namon ma-expectar kung pila gid. Kay last year do damo na sa bagay do hindi pa masyado open gani ka. May idea ikaw sir sa number? By duga trip kami tag 15 trip per day. Sa last year 50 a day? 15 trip per day per unit na. Per unit. Okay, wow. Sa subong sir, anong gina-expect mo sa 2024 nga tal-tal kag mga bisita dito sir? Mas madamo pa siguro. Mas madamo. Kay do open kay katama Ipin pa sa Chimpo do namin, may man ang Chimpo. Kamusta to sir sa imo idea ang preparation man sa Gimaras sa tal-tal dito sir? Okay, do ready naman sila. Ano naman tanan, pag-abot mo da sa may warp. May mga guard na sila tindog para sa mga picture taking nila do. Okay naman. Saan ni sir nag-umpisa? Do sang sa Bado. Kay TC damo katabok ng mga guest ng isa, mga local tourist. Pero subong gamat-amat. Gamat-amat. Iban galagaw sa mga beach kay damo naman subong iti do baka vacation naman nila ba. Sa subong sir nga mga pilaayhan ka trip ang napatrip nyo kang gapon sir. Pinaka-trip ang sa unit. Bali ang kagapon do hindi masyado. Pero subong ni kay iti Lunes damo sako katabok sa mga opisina mga estudyante. Do rush hour lang subong do damo naman pasahero. Nabatian diri ang kabahin sang aton interview kay Mr. Niel Gamayo, isa man sa mga boat captain sang ferry diri Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Ini ang Bombohanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini nga mga tagpalamati amoy adto ang adjustment sang biyahe sang fast craft dira iya sa may Iloilo Gimaras vice versa o kun ining mga modernized bangka naton at ikon may ara kamo sang plano nga magpadulong sa probinsya sang Gimaras mas makatulutin plano kamo mas mayo para nga hindi na kamo maipit sa pagpugok bandira sang mga biyahero sa tion sang Huwebes kag Biyernes sa Santo. Ini ang Bombohanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time, balita ni Bombo Lindsay Badi. Ang Iloilo Provincial Bantay Dagat Task Force magabulig sa pagmonitor sang pagsulod sang iligal nga droga sa probinsya iya sang Iloilo. Kay kung madumduman pa sa mga kabombo naton, hindi makabig ang aton sila kapulisan diri iya sa bahin sa IPPO kag Iloilo City Police Office. Wa nila ginakabig nga makaalarma ang estado sa illegal nga droga diri iya sa Iloilo apisar nga ti tagsa sini ka magkasa sa bypass operation ang nagakadakpan na milyon ang balor sa illegal nga droga. Ti sunod pagani sa kay Colonel Coronica last time sinya ginakalipay naton kay napunggan tang paglapta sang milyon nga balor sa illegal nga droga. Amo nang isa sa mga importante naton nga tinutuyo kay ang syudad ka probinsya sa Iloilo palagyan lamang sang mga drug traffickers agod nga madistribuer nila ang ila siniiya nga mga supplies. I-check na bala si Bombo Lindsay Badi kay isa sa mga ginalantaw nga posible ginaagyan sini ang mga pantalan kag mga baybayon sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo. Lin, sa report, please come in.
ipaupdon sa Iloilo Provincial Government Bombotsam ang Iloilo Provincial Bantay Dagat Task Force sa kampanya kontra illegal nga droga. Ini nang ipahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bangod nating illegal nga droga wala lang ini siya abi no gina-smuggle sa mga seaports ka mga piers kundi mangin sa mga coastal areas gamit man ang mga motorbangka o kun pump boats. So during sa courtesy visit ni Iloilo Governor Arthur sang atong regional director si Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Banki kay Governor Defensor last week lang Bombotsam isa sa mga suhestyon sang gobernador nga i-engage doon ang Bantay Dagat Task Force when it comes to surveillance kag intelligence activities sa dari sa bahin sa probinsya sa Iloilo sa mga coastal areas agud natin mabantayan kag monitor ang entry sa illegal na droga dari sa mga coastlines. So nagpabor diri si Governor Defensor nga ang task force mahimo gid nga ti mangin importante gid ang ila diri nga role sa pag-monitor sa mga coastlines hindi lang niya sa bahin diri sa sang northern Iloilo kundi mangin sa southern parts man sang probinsya sang Iloilo. Syempre dapat diri makapakigangot man ang aton nga mga provincial dagat task force sa mga local barangay officials agud nga di man nila bala ma-performance sa maayo ang ila nga katungdanan. So plano diri syempre sunod kay Governor Defensor nga i-utilize ang ining mga provincial batay dagat task force naton sa mga coastlines batok sa mga potential drug trafficking nga mga ruta diri sa probinsya sa Iloilo. Kay balam mo Bombotsam ang Bantay Dagat Task Force man naton equipped man ni sila mo sa mga monitoring tools balaka angay sa mga radios man dira may speedboats man sila Bombotsam may motorbangka man sila kumbaga doon mo ni practical nga manintikang sa bahin sa Provincial Bantay Dagat Task Force para nga mahimo nila ang ila diri nga mga katungdanan kung in kaso nga na gid abi mabutang na gid sila kag manduan na gid sila sa gobernador diri nga mag-check or mag-monitor na sa mga coastal areas nato nga magluwas sa sining mga naga-illegal fishing ang mga possibility nga di magasunod diri sa aton ang ining mga droga mabantayan man niya nila Bombotsam. So ang plano diri sa gobernador diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo nga maumpisahan ini ang ining pag require sa aton ng mga Bantay Dagat Task Force nga magbantay sa coastline after na lang sang discussion nila kay way pa man sila ka-discuss with the mayors especially sa northern kag southern Iloilo katuhoy sa sining strategiya sa provincial government kay kalabanan diri daan mga coastal municipalities naton ara gid sa northern Iloilo Bombotsam sa Banwasang Ahoy, sa Banwasang Concepcion, sa Batat, sa Barotang Viejo, sa San Dionisio, sa Balasan, kag mangin sa Estanciati. Sa Southern Iloilo, diri kita sa First District of Iloilo, Bombotsam, Manguton, ang Tigbawan, ang Gimbal, ang Miagaw, ang Banwasang San Joaquin. So, siguro mandarigani sa atong nga gobernador sa Police Provincial or Police Regional Office Director nga ang commitment bala sa provincial government ara gid sa pagpapa sang illegal nga droga. Actually naka-acquire na ang probinsya sa Iloilo sa napulo ka mga sniffing dogs na tigin pang deploy na gani Bombotsam so nagkilain-lain ng mga ports agud na ma-assist ang aton niya nga mga kapulisan diri mga coast guard naton sa pag-inspect sa mga dala mga luggage sang aton nga mga pasahero magsulod diri sa layasa Iloilo Bombotsam. So ining pag-acquire kasunod man ini actually sa nanginapahayag man sang Iloilo Police Provincial Office bangod nga ti Gultiaga bala nagpimbuok man ang illegal nga droga diri sa probinsya sang Iloilo which is coming from other provinces such as sa Negros Occidental sa kag ibang pagili nga mga probinsya diri sa may pungsod Pilipinas. So amuni kay tibangod nga equip naman kita equip naman ang mga pulis sa mga sniffing dogs. So ubrahon lang gid mag-collaborate kag magabuligay lang ang provincial government ang Bantay Dagat Task Force mangin ang aton nga mga kapulisan kag iban pagid nga mga law enforcement agencies Bombotsam. Ari aton pamatian na pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa coastline, northern Iloilo and southern Iloilo. Iti mabulig kita sa barangay level. Pinagasulod na siya sa barangay. Not necessarily port,
sa coastline. Because our bantay dagat is already there, makabulig na sila sa atin. Especially in engaging the barangays. The barangay officials na to. On board na sila ko. Ang officially, paper sa nagligad lang nato na pag-abot lang din ni RD na nagsubilano kita parties na ang kampanya. We siling naton, what are we doing right now? We are strengthening the capacity of the PNP in the ports in detecting, preventing the entry of drugs. What else can we do? So, nagsunod to sa pinsan nato na why not engage the Bantay Dagat? Because Bantay Dagat does not only mean illegal fishing. And even before, ining nangliligad pa, ang direksyon na natin sa Bantay Dagat together with the Northern Iloilo Alliance is not only illegal fishing, but the management of the Visayan Sea. Kabilugan ng management sa Visayan Sea, the environment together with the illegal activities there. So that is why nga engage nato na ato nga Bantay Dagat. Hindi, kung sa subong, we will take that up with the next meeting of the Northern Iloilo Alliance. And also, we will also activate ini sa south nato. Kung diin kita may coastline, dira kita mabantay. So, dadang Bantay Dagat will be engaged in monitoring sa pagbantay sa atong coast sa pagsulod sa illegal drugs. Iti sa barangay na sila kasulod. Not only Bantay Dagat, we have to engage the barangay governments sa pagbantay sa inyong asang aton ng mga coastline sa pagsulod sa illegal drugs. It's a case of smuggling. It's a case of smuggling. Except that this is a worst case because what you are smuggling is illegal per se. Not only ordinary goods, but drugs ini. Paano ni Gob ang process sa liman? For example, may na-monitor sila sa coastal, ma-report sa rin sa gida yun sa... We will have a mechanism because it can involve intelligence work. Intelligence. Just like ang tanod nato, sila gabantay to sa barangay level. Muna nga level lang inatanaw nato sa pagbantay. That is an embedded na siya nga sa organisasyon nato. Na all you have to do is tap it and activate it. Deliberately. Nabatian Bobo Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So kung matandaan niya naton ang ining illegal drugs sa ang presensya sa illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo ginakabig niya ni Governor Defensor nga makaalarma at isar nga gamay lang gamay or dako pareha sa bangin sang gobernador da makaalarma na it's very alarming ang ining illegal nga droga bisan pa nga isa lang nakasashay kay bangod nga may aras ng presensya sang droga makaalarma na para sa iya. Aha. So, I stand corrected. Sa probinsya, ginakabig nga makaalarma, pero diri sa syudad, ginakabig nga hindi makaalarma. Correct, Mama Cham. Alright. Sige, kabay pa nga manginipiktibo. Ini, kiti, do sa masami nga ginatudlo, diri Bombolin, sa mo iyang mga coastal barangay, so coastal areas na ton, nga may mga nagadungka, dira nga mga motorbangka, dira ginapalusot, kiti tuman kahalog. Why man gid sang may nagatutok kag nang-inspect dira kung ano ang mga kargamento sila nila kay ang pagpati base ko mga ulo-isda lang na nabutang sa banyera. Pero way itakbalo base ang iban dakong posibilidad nga gingrab nilang opportunity kiti halog ang pagbantay dira nila ginaupod sa mga hulik nga isda bombo alin. So maayo ni karon kay ang Bantay Dagat mabulig na isa man ini sa pagpasanyog sa nga pasiguro nga hindi diriya magkasulod ang illegal drugs sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Yes, insakto gid na Bombo Cham. So ang para sa surveillance and intelligence and also monitoring ang ining mga provincial Bantay Dagat task force naton sa probinsya sa Iloilo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.
Ini ang Bombohanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Thank you so much, Bombo Lindsay, sa imo sining follow-up report. Pagbalik naton na Banwa, istoryahan naton ang illegal drugs kuno or ining accomplishment batok sa illegal sining droga. Ginakabig man iya ni Brigadier General Jack Wangke nga mo sining pinakadako niyang accomplishment. Umpisa nga magpungko siya sa sulod pa lang sang isa iya ka bulan. Samtang istoryahan tamang karon ng Iloilo City Government seryoso nga ginalantaw pagdeklarar sang outbreak sa nagataas sini nga kaso sang pertosis diri man iya sa syudad. Ang term sharing nga gina-expectar tubla iya nga istoryahan sa patigayunon sini iya nga sesyon. Why tumadayon? Kag si Mayor Jerry Treñas gina-konsiderar ang pagbungguanay nanday Lone District Congresswoman Jam Baronda kag iya sini nga anak nga si Inday Raisa Treñas Chu sa pagkakongresista. Hambal sang alkalde sinya apisar nga suportahan ni Congresswoman Jam ang iya sini nga desisyon kag nagpabutyag man sang pagsuporta sa aton sini nga alkalde. Isinya ara kita ya sa politika mo, no? Waya sang kasiguraduhan sinadre kag may posibilidad nga may mga changes pa sa palabuton. Istoryahan ta na ina sa aton sini nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs.
Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy, mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya.
himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agud... Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 39 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa kay ginakabig nga pinakadako nga accomplishment ni Brigadier General Jack Wangki ining mga operasyon sa batok sa illegal nga droga sa sulod lamang iya sang isa ka bulan, no? Sa iya sining nga pagpungko. I-check tabla si Bombo Hanahan sa report. Please come in. Nakabig ni Police Brigadier General Jack Wangki nga dako nga accomplishment ang pagpasangkad sang kampanya kontra illegal nga droga sa Western Visayas sa iya nga una nga bulan nga pagpungko. Kag ini nagresulta sa sunod-sunod nga bypass operation nga may sumatotal nga 201 operations nga ginapangunahan ini sa Negros Occidental Police Provincial Office nga may 74 operations, ginasundan sang Iloilo Police Provincial Office nga may 39 operations, kag Iloilo City Police Office nga may 36 operations, kag ang Bacolod City Police Office nga may 32 operations, ang Capiz Police Provincial Office nga 9 ka operations,
kag ang Aklan Police Provincial Office nga may 5 ka operations, kag Guimaras Police Provincial Office nga 4 operations, kag Antique Police Provincial Office nga may 2 ka operation. Kag lakip naman diri may naaresto naman nga 52 ka high value individual, kag 207 ka mga street level individual. Kag lakip naman diri ang ang illegal nga shabu nga nakompiska per gramo ang 6,783.26 grams, kag marijuana nga 86 grams. Ang standard drug price naman nga sa shabu for 1 month nagasuma total kag nagabalor sang 46,126,168 pesos sa Bombo Champ. Sa aton nga pagkipag-angot man diri kay Police Brigadier General Jack Wangki, ang Regional Director ng Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga padayuno nila ini tubtob maubos ini ngang mga drogista bangod suportado man sila sa National Headquarters sang Philippine National Police kag sang mga ahensya kaangay sang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine Drug Enforcement Group. Suno kay Wangki sa masami nga ginahambal sang anay Regional Director Villaflor nga it's a bittersweet accomplishment bangod sa sige ang pagdakop pero sige man sa gihapon ang pagdamo sini o kung nagakahulugan nga madamo pa ang nagabilin. Dugang man diri ni Wangki nga hindi gid ini sila maguntat kag dako man ang iyang pasalamat diri sa mga katapos ang kapulisan, drug enforcement agencies kag mga operatiba. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. Nakita natin ang tuloy-tuloy or padayon nga na operations sa aton nga mga operatives on the ground. So padayon na lang naton ni kay well supported man kita sa babaw when it comes sa financial, when it comes sa resources, no? Kay araman ang aton nga PDEA kag araman ang aton nga PDEG who are also supporting us in our campaign dito sa aton nga locality. So padayon lang ni ang aton nga kung makita mo ang figure niyan medyo significant comparing to previous periods. Ano sir ang mga nakita natin na mas damo pagit natin na natato, sir? Iyan ang sinasabi ni R3 na bittersweet na accomplishment. While sige-sige ang pagdakop natin, pero nakita natin na dumadami ang dumadami yung droga natin dito. Pero yung personal ko na assessment diyan kasi mainit din doon sa Metro Manila, kaya palagay ko yung mga naiiwan na mga stocks diyan, dinistribute na nila dito sa ibang provinces. Kaya makita mo ngayon, bulto-bulto yung natin, ang huli natin. Unlike noon na sachet lang, gramo-gramo lang. Pero ngayon, talagang bulto tsaka kilo pa. But well, hindi tayo hihinto. Hindi naman pwedeng kami mag-surrender sa mga yan. Kaya kung magkaubusan, di okay lang. Ang importante, ginagawa natin yung trabaho natin. And I really admire and salute our operatives at saka yung men on the ground natin dahil nakikita natin kung paano sila magtrabaho. No? Nabatian ang pahayag sa Regional Director sa Police Regional Office 6, Police Brigadier General Jack Wangki, Bombo Chong. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ini ang Bombohanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Salamat kid Bombohana sa imo sining follow-up report kay kabay pa nga mga inconsistent ang kampanya batok sa illegal nga droga sang aton sining regional director kag hindi lamang iyang sa pagpangdakop kundi mas maayo sa pagbantay kag pagpasiguro man nga hindi niya makasulod pa ang illegal nga droga diri sa bahin karon sang rehiyon 6 kag maglapta sa bahin karon abi sang syudad or even sa probinsya sang Iloilo. Ini ang Bombohanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Samtang standby kay check nato ng balita, kaupo naman sa kay Bombo Angel Tan, ang city government seryoso nga gilalantawng pagdeklarar sang outbreak sa nagatas nga kaso sang pertussis. Kag what's the latest sa politika sa bahin sang syudad sang Iloilo kay last week ginapayag dining istoryahan sa City Council
ang term sharing nanday City Councilor Orminico Baronda kag City Councilor Alan Saldivar. Pero ano ay matigayon kuno nga ma-diskusyonan ini kag daw ginhublasan gid si Doc Orminico sang iya sini nga chairmanship committee ba dira sa Sanggunian. Mga balita nagikan sa Iloilo City Hall kaupod sa kay Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Seryoso bombot siyam nga ginalantaw sa Iloilo City Government ang pagdeklarar sa outbreak o kung localized outbreak sa nagataas na kaso sa pertussis diri sa bahin sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, igpahayag nga istoryahan nila subong gid niya hapon sa mga personal man sang health cluster sanitation ang sitwasyon sa pertussis diri sa may Iloilo City. Sunod si Mayor Treñas, posible subong nga hapon ipagwa ang deklarasyon sang localized outbreak. Bombot siyam, ginpaathag diri sang alkalde nga pasyente lang ang gina-isolate o kung i-isolate kag hindi bilog nga barangay. Kag ang isa diri sa mga rekomendasyon, initial recommendation, according to Mayor Jerry Treñas, ang pagsuksok gid sang mask. Bombot siyam kag ang hambal diri sang alkalde, pananglitan abi nga kinahanglan gid nga magdugang sang mga personnel para sa mas madasig api nga pagbaksin sa mga kabataan. Himuon nga ini dugang kasang natungdan wala at sang may matabo nga lockdown diri sa may syudad sang Iloilo, Bombot siyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sang pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa atong interview. We'll be making some important announcements later. We are already very serious about declaring an outbreak. May matabo ayan, sir, nga lockdown? Wala. Wait. We will not have a lockdown na lang. Pero ang initial nga... We will go back to the protocols. Ang kabataan pausaron gid mas. Ang kabataan nga pwede bakunahan. Ang areas nga may ara nga positive, dira kita ma-concentrate. But lockdown sure to ay kita. Pero localized outbreak lang ni sir. So far, haro kag molo. Kita noon tapon may nagdugang pa. Sa Manila, may duwa na ka LGUs nag-declare ang Pasig kag ang Quezon City. Daw may report to may mga pila pa kabilog sa ini nga semana. But kitayat Iloilo City is poised already to declare an outbreak. Willing to purchase, sir, sang mas madamo pagid nga vaccine para sa... We will, once there is an outbreak, ang inaobra sang DOH, dugangan nila ang ato number of vaccines. No? But tibalaan pa ninyo, limited na kayo, then we will have to look for ways na makapangita man ang aton vaccines. We will get more personnel if necessary so that the vaccination should be hastened. And kinahanglan together with the other volunteer workers, ang BSP, OTA, BNS, BHW, mabinuligay para ma-identify na yung kabataan natin. Cases lang ang gina-isolate in the barangay. Bombot siyam na batian sa mga kabombo naton diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Kag sa latest diri nga dita halin sa City Health Office, 7 na diri ang laboratory confirmed cases ng pertussis kung sa diin ni ara pagid 3 ka mga pending nga mga ara pa sa laboratory kag ni ara pagid 6 ka mga suspected cases. So umatamat ay ini nga nagasaka Bombot siyam as the reason why man nga tido nagaka-alarma kini ang Iloilo City Government ko ikumpara last year, isa lang nga daan ng kaso Bombot siyam. So by checking around
6 cases gid diri ang gin-increase. Wala pa gani matapos ang first quarter sang tuig Bombot Siam subong by 2024 sa mga kabombo naton. All right. Kagabang Bombot dugang talang ang balita diri sa bahin sang Iloilo City Hall gin kakibot diri ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga wala na talakay o kung na-discuss man sa bahin sang konseho ini nga term sharing sa interview diri sang Bombo Radio Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon iyang pahayag nga ang iyaman nga pagkabalo subong dapat nga Lunes sa regular session sang mga konsehal pag-istoryahan ining abi term sharing sa bahin sang komitiba halin kay Councilor Orminico Baronda sa mga kabombo naton. Suno diri kay Councilor o kung suno diri kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon, posible next week na lang ini kuno pagkatapos sang Holy Week istoryahan sang mga konsihal kagang matabo diri kun ni Bombot Siam pwede ini siya i-open up sang majority floor leader in Sigida sa konseho on the floor lang gani Bombot Siam ining about sa term sharing pero si Councilor Grace Parcon o kung Attorney Grace Parcon wala man nag-move o kung at the same time pwede man gani diri makahatag siyang asang iya initiative ang mga konsihal nga magasalo sang mga abik committee ba just like Councilor Rudolph Canzon kag Councilor Alan Zaldivar pero ti ang ginalantaw diri sang Vice Alcalde posible na huya man sila nga sila gid ang ma-initiate kay basi mambal nga do nagadali gid sila balabang mo Siam as to the reason why nga wala ini sa gihapon naga-move o kon may naghulag abi para maragayon ining term sharing nga ti mabalik sa mga iba na konsehal nga magasalo sang bag-o komitiba halin ki Councilor Baronda Bombot Siam. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa katong interview. Well, ang agreement nila last time gin-open up na. Nga ti ending week i-include sa agenda. This Monday, today, well, nakibuto gani nga wala man nila na ibutang. Nauya man ko nga ako yung sister, mas lang ako bigyan interest. O kung nauya man laki Barundang, hindi yan mag-initiate si Rudolph, although siya yung kausap. Nauya man si Rudolph, kinawaya man nga amigo tanan mo. So, kabudlay. So, ba't ako by next week, ma-desisyonan na nila. Garo ka pa malandong lang katanan. Pero Vice, dapat ang majority floor leader, gid man sir, ang atong parliamentary procedure, ang tanan nga i-submit nga maging include sa agenda, agi na sa majority floor leader. Pero ang pasunod gid abi Vice ang move nga dapat i-discuss ang term sharing sin o gid abi dapat Vice. Kung sinong interesado, bumatyag nila, no? Sa mga councilors. Oo. Doon nauya pang guro da si Rudolph nga siya. On the floor lang ganin na mo. Tama, pero nakambal to sa the other few days ago nga isulod lang nila. Pero as to the chairmanship siguro nga i-discuss nila with the finality sa after sa Holy Week. Nga magpa-change ka sang chairmanship, sulat ka gid sa council eh. Doon nauya ako si Rudolph man. Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Dapat si Vice Mayor Ganzon siya na mag-initiate nga ang majority leader taas pa sa Vice Mayor raw. Ang majority floor leader kuno diri Bombot Siam nag-arrange man sang mga agenda nga pasudlon kada session aso diri dunuay nga tinagawlat-ulat man diri ang Vice Alcalde kagado the last time may namuno to si Vice Mayor Ganzon Bombot Siam kung balik-balikan ko lang ha nga ang iya kuno nga bana to major related ni kuno kay congresswoman sa mga baronda in generally pero aw malang hambal sa Vice Alcalde we're just stating it on the air for the sake of discussion pero wala man kuan ang malang hambal sa Vice Alcalde related ano klase nga related as in pariente. Hindi man di makahambal directly si Vice hindi man kuno kilala gid directly and personally diri ang bana Bombot Siam pero doon mo na iya pag-assess based on his opinion man pero mas lang taon taman abi
sa bahin diri ni Councilor Grace Parcon. Labuton ta ini siya bombot siyang tinguha atagid nga makuha man ang iya nga side kung sa gihapon wala niya siya mismo mapasuludabi sa agenda ining about sa term sharing sa mga konsehal, pero may isa akong kakilala naman po term sharing na ako no pabutuhan pa kung gentleman's agreement pa ni Kono Bobot Siyam. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ini ang Bombohanay sa Udto, diri sa Bombo Radio Iloilo. Kung term sharing, kag naistoryahan na malang sang pag-umpisa sang term sharing, the so-called gentleman's agreement, palabra di honor bla, nga ginatawag, nga kung ma-end ang term mo, right na rin din sa pag-end sang imo sini iya nga term, give up mo na Sa aton sini mga kabumbo, nga may mga buto-buto pa. No? Galawig ang istorya, may kantanan sa sining term sharing issue, daw nagagwa na karon na matutuod sini iya nga kolor. Anong matutuod sini nga kolor? Matutuod sini nga kolor is nagapamulitika sa aton sini matag palamati. Pero ti isabahin iya sang alkalde, why naman siya nagatago-tago? Paano pang taguon mo kaya muna ng plastada sila dre? No? Nga kung mayara sang changes sa political alliances, definitely mapiktuhan man ang sa dalom. Ti kung ano man ang sadto nga nag-inupdanay ka mo kag nadalasa ikaw or nalakip ikaw iya sa break-up sa isa ka political alliance, ti siyempre matabo na or hindi ka naman paghatagan dira sang juicy committee or mas labi pagkagkuhaon na sa imo ang komitiba nga ginauyatan sininimo sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon kung padugayan pa, damo pa iya nga mga istorya, kuris-kuris, sa aton sini matag palamatik, isyo nga may amo sini, may amo santo, inagalibog ang ulo sini karon sa aton sini pumuluyo. No? Pero isa lang rin ang klaro, ti siyempre, kung mga politiko nagatingo, paano na istoryahan nila? Politika. Basta din sila eksperto sa pamulitika. Hindi bla? Ti nga padugayan pa, damo pa sang mga nagakigo nga mahulaton pa, kay doon nahuya. Kuno? Ti kung isip-isipon ta lang, sa aton sinamatag palamati, kung ang rason yan ni Vice Mayor Ganson, nga doon nahuya siya kay basi mahamba siya karon nga naga-interest siya, kay bangod ang bata iya ang masalo sang or ang bata iya among nalakip iya sa agreement sang term sharing, kag si Rudolph kuno duway man nagadali, tido hipsan lang nila karon magwa na karon ado gadali sila nga ipasa na silang komitiba. Of which nga kung mayara na nga daan sang ginhambalan ti nga kinanglan pa pabuto-butuhan nga kinanglan pa i-dribble-dribble sa aton sinimatag palamati. Hindi bla? Ti kabay pa ining mga ginabaisan ng mga term sharing, hindi man makapikto sa kung ano man namangin kuntani bala kayuhan para iya samahin sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo sa mga programa man sa sarang iya nga mahatag through legislation sang isa ka committee chairman. Kay ti, ginapaligban pa mo kung paano ginman hikuton sa aton sinima kabumbo, paano i-transfer ang committee chairmanship bangod nga mayara sang term sharing agreement. Pero matsyag ko no mga konsihal kagang vice mayor na tondo nagatihin iya kang do hindi ka function sa ila sini iya nga rolyo diraw. Ano may ginakahadlukan ka mo? Ano basi kung kamong masunod nga madula sa listahan nga kuhaan sang payong para nga kung magulan mabasa kamo, para kung magtagiti ing init mainitan kamo? Mo sina? Well, may mga informasyon kita nga after sang Holy Week, may mga series of announcements, kung hindi man series,
may balantayan nga mga dako kuno sini banwa nga mga hitabo or announcements nga pagahimuon nga naangot man sa political landscape subong sang syudad sang Iloilo. Tiyang pamangkot, paano ini? No? Paano ini? Pero kung si Mayor Jerry Treñas pambalon, siya ti dako iyang pagpati kag ginantisipar yan nga daan nga si Congresswoman Jam kuno tapuson niya siningang term, mapari-elect siya. Ti ko na mo sinang sitwasyon, babungguanay gid sila sa nga anak niya nga si Inday Raisa Treñas Chu. Oh. Sinya ti ginantisipar ko na kay ti pamulitika mo. Yara kita sa politika. Oh. Sa aton sinimatag palamati. Ako sa dinti, balaan naman asang tanan ko nung na nagaklinabo. Sa aton sinimakuturan, tingado propunggan pagkag hawid-hawiran pa o. Di kung hindi nila pagkuhaan sa chairmanship si Councilor Nick Barunda, kakason gid sa line-up, sang uswag ang responsable dira sa konsiho. Oh, kasi may mga kasubong sila. Oh. Anyway, sa politikaya, tanan-tanan posible mo. Kag dugay pang eleksyon, damo pa ni magklinabo sa aton sining matag palamati. Pero labay man akon, ang latest ba lang survey diri sa aton sining mga kabombo, iya gani ano ni sang survey diri banwa. No? Sabahin karon iya sang ginpagwa nga latest survey sa mga top performers sini iyang or top performing nga mga opisyal. Ti isa diri kag nagapanguna si Lone District Congresswoman Jam Barunda. No? Nataasan niya pagani in terms of percentage si Third District Congressman Lawrence Defensor. Sa aton sining mga kabumbo. Taas pa siya sa nga porsyento sa kay First District Congresswoman Janet Garin. Second District Congressman Goriseta. Kay Converge, taas man iya ang percentage ni Congresswoman Jam Barunda. House of Representatives sa Boses ng Bayan. Amo ni ang latest survey sa RP Mission and Development Foundation sa aton sining mga kabombo. Tinagpangibabaw diri ang Lone District Congresswoman nga si Julien Jam Barunda. Last time to, siya man ni ang may pinakataas nga rating. Subong rating is 92.9%. Ginabansihan niya pa sa 0.3% si Congressman Kiko Benitez sa Negros Occidental, 3rd District. Abansi sa 0.4% sa kay 3rd District Congressman Nonoy Lawrence Defensor. Di ang buta kung sa diin iya nagbase ang tipila ka mga detractors ni Congresswoman Jam Barunda nga nagapayag na way siya sang hinimuan. Dibla? Kag kung daw makaduluda ining nasambit nga survey sa mga local chief executive naman nagapanguna kag may pinakamataas man nga porsyento
si Mayor Jerry Triñas. Di ko magamba sila na karon nga hindi mapatihan. Ano ang rating karon ni Mayor Jerry Triñas bilang nagapanguna man sini iya nga local chief executive sa survey nga may 91.8%. Ano ni? Hindi man insakto? Sa aton sinimatag palamati? Isa man iniguro sa mga ginabasihan sang Lone District Congresswoman nga magpadayon man niya sa iya sini nga kandidatura. Kag isa man ini sa mga ginabasihan sa iya sini nga mga supporters nga magpahayag kati dapat inday jam tapuson mo imo sini nga termino sa aton sini makabumbo. Oh. Hindi bla? Ina rason man iya banwa kung nga masamita man nga makita sa mga nagkalain-laing aktibidades, engagements, si Inday Raisa Triñas Chu. No? Kag mga nagapanguna man siya sa mga aktibidades kag sa mga proyekto sa bahin karon iya sang syudad sang Iloilo. Nga may tinutuyo man nga magtanyag sang iya sini iya nga brand of service man sa aton sinimatag palamati. Tiyan mo na lang hambal ni Mayor niya, di ginantisipar ko naman nga although nagambal si Congresswoman Jam nga ginarespetara yung desisyon ko, pero basi may posibilidad kag damo pa ni matabo kag magdalagan siya kag mabungguanay sila sang akon sini nga anak. Oh, total na diga naman initanan, galibog ang ulo iyan naton. Namo na ganihang bago kang gina, ano pa yung ginadribble-dribble? Sa bahin karon iya sang sangguniang panlungsod nga do kasubong iya nga daw nadlok sila kung anong plastada sini Manwa nga do. Hindi nila yama duso-duso ining term sharing kung nag-end na to make it official o himo kamo dira sa nga representation or whatsoever kinanglanon to make it official nga ang term ni City Councilor Orminico Baronda as the chairman sa ngamo sini nga committee ba nag-end na sandig siging kasugtan so mapadayon sini si konsyal amo na yo si konsyal amo na sini tapos ang istorya. Oh, di bla? Kayang kamatuoran, amo na iya ang pamulitika. Gusto mo man kag sa hindi, amo na iya ang pamulitika. Oh, pero timpo man ko nga ginadribble-dribble pa sa council, ano man may ginahulat pa sila. Anyway, lahat pao na ginako sa latin diri sa aton sining pagpanglagad sa Bomboanay sa Udto. Iban sining mga balita kang impormasyon inyo bantayan sa iban sining News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Momot Shama Blanco, vergabilin sa imo, sang manyanayang hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon
Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. It's a beautiful day, Lunes kita sa aton nga Semana Santa, pag-obserbar na sa Semana Santa. This is Tita Regine. Kumusta sa inyo dira tanan? Yesterday, weekend, kumusta man ang inyo nga nangin weekend? Ang inyo nga Saturday, ang inyo nga Sunday, and subong, I'm sure, balik ang tanan. Ang mga may klase, ang mga may trabaho, may ara pa sa gihapon no for this week and
except na lang sa Holy Thursday and Good Friday. Anyway, this afternoon, sugod na kita pang basa sa mga istorya nga ako nga gin-invite sa inyo tanan nga ipadala ninyo so that sa ato nga pagmamalandong kaupod ta ang inyo nga mga istorya nga gin-share diri sa aton. Stories about forgiveness, about love, renewal, goodness of God, God's love, and everything about that, no? Sa ato nga pag-obserbar sa Semana Santa. Pwede pa kamo nga makapaapa sa inyong mga istorya, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan ninyo and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ulap dinay kita this afternoon. Thank you, Gid, sa inyong presensya dira and the stories that you are going to share with us sa KLP. Again, this is Tita Regine. Arin ang ating pambukas na kalingawan para sa inyo from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts. Goodbye. Good afternoon. I thought you will forever be the brightest star for me, and the promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. His broken heart goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will
somewhere. Kiss Broken Hearts Goodbye, Hearts Goodbye. Again, Kiss Broken Hearts Goodbye from Adrian Vicencio. Good afternoon sa liwat mga kabombo, nagapamati na kamo sa kahapon lamang program. Diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Again, this is Tita Regine and we have stories here nga i-share natin sa inyo regarding sa aton nga pagpamalandong man, no? Sa mga istoryas, makabiling sa aton sa mga inspirations, kag makatouch sang aton nga mga tagipusoon. So bantay ka mo, but before kita nga mag-umpisa sa pagbasa sang mga istorya nga ini, may araanay nga balita on standby sa aton nga linya si Bombo Angel Tan sa iyang balita na tuloy sa pertussis outbreak. Kuwaon naton. Good afternoon, Bombo Angel. Good afternoon, na Tita Reg, kag sa mga kabombo naton. Subong gid lamang hapon, bago gid lamang opisyal na nga gindeklarar ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang citywide outbreak. May kaangtanan ini sa nga nagataas nga kaso sa nga pertussis diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Initially, Tita Reg, sa mga kabombo naton, ang una diri nga mga distrito nga apektado sa pertussis amo ang distrito sang Arevalo, distrito sang Molo, kag distrito sang Haro. Pero the reason nga mga updates pati ang distrito sang Arevalo miara naman cases. The reason why nga nagdeklara diri si Mayor Jerry Treñas, hindi lang localized outbreak kundi citywide outbreak na ini siya sa mga kabombo naton. Bombo Angel? Yes, Bombo. Please describe to us, please explain to us ano ni gani ang pertussis outbreak nga ini? Ang pertussis nga ni is like whooping cough ini siya, kalabanan diri nga nagakaiguan ang mga kabataan. Kaya usually, base man diri sa pagpaathag sang City Health Office, kalabanan nga apektado ang mga kabataan diri ang wala makatapos sang ila nga mga bakuna batok sa pertussis. Tita Reg, so the reason why nga ang City Health Office sa subong gid ang gina-encourage diri ang mga ginikanan nga dapat tapuson nila ang dosage o kung ang mga vaccination sang ila nga mga kabataan. Kag isa man diri sa ginaplanuhan sa city government ang additional nga mga personnel nga magalibot sa tagsa ka mga barangay agud nga iidulong na gid lamang personally ining mga dosages sa mga vaccine sa mga kabataan. Kada severe ini siya coughing at Tita Reg sa mga kabombo naton. In short, ubo. Oo. Ubo gid ini siya. Grabe nga ubo, hindi lang ni sambal nga ubo nga do iga-iga. Pero ang hambal diri sang City Health Office do hasta nga do excuse lang sa mga kabombo naton, pero dumang asa nga ang extensive ni Tita Reg nga dumangihi ka nang gito sobrang ubo nga sige-sige. Ang recommendation diri sa mga kabataan, tama ni kadelikado ang pagsuksok gid sang face mask sa pagkadto nila sa mga eskwelahan. Kag kung may nabatsyagan na ang mga kabataan, dapat nga i-isolate na ini siya gilayon sang mga ginikanan. Amo na Tita Reg nga grabe gid subong ang pagkabalaka man sa city government. Kaga isa man diri sa mga lihok sang syudad nga mahatag ang City Disaster Risk Reduction and Management Council sa letter sa City Council recommending sang state of calamity sa pertussis diri sa Iloilo City para magamit ang budget o kung para magamit ang budget sa may state of calamity, Tita Regine. And so far, amo ina ang update diri sa bayan sa City Hall ang taon pagid naton kay ang hambal diri ni Mayor Jerry Treñas urgent gid ining letter para gilayon makaprocure sa mga kinahanglanon. Pero nagpasiguro diri ang alkalde nga wala naman sang background yung mga equipment. Kaya ang kinahanglan na lang diri is training sang mga personnel sa City Health Office regarding sa pag-handle sang pertussis. Pero ang equipment okay naman, makaya ining sang syudad. Pero ang pangabay diri sang Iloilo City Government sa mga ginikanan ang cooperation nga kung may magkadto sa ila para bakunahan ang mga kabataan, dapat gid nga mag-coordinate kaya hindi na pagduha-duha pa sa sining vaccination man nga ginapatigayon sa City Health Office, Tita Regine.
Bobo Angel, Mhm. pila ang edad sa mga kabataan nga usually ginaigo sini? So far, ang sa vaccination na kinahanglan is 0 to 59 months. And at the same time, mga 1-year-old to 6 years old diri ang kalabanan sa mga kabataan nga gakaiguan sang sining pertussis. Grabe ini siya nga ubuti kalabanan, mga nagahampang gid ini sila, nagakadto sa eskwelahan. The reason why kay ang paglatom sini person to person kag kumbaga do normal lang ini siya nga pag-ubunga ang mga fluids bala nga nag-aagsik kita reg, posible ina siya makalaton. Dapat yun naka-face mask ang mga kabataan. What about sa adult? May nagakaiguan man sa mga adults? According diri the last time sa pag-explain sa City Health Office, mahimo ini, example be ang kabataan ako ng bata, ang permigid nag-attender diri sa iya ang iyang nanay, dapat i-isolate man ini siya. So, kag gina-check man sila mo ang mga parents, pero hindi man siya be directly gid sa mga adult age bala sa reg nga maiguan. It's very low kuno ang percentage nga ang adult maka-acquire man sa sining pertussis, mostly diri sa mga kabataan gid mo. Kaya ako may kilala ako nga daw lagi jud untat-untat ang iya nga ubo tanang nga antibiotics sa pang-inom na pero adult ha. Why man siya bata? Ang amuna ang ining pertussis dito sa reg do ang klase sang ubo nga do grabe nagidla ang pamwersa nga wala sa untat. Do barukoy gid, in short, do barukoy gid. Oo, grabe nga barukoy nga wala sa untat bala. Sige lang gid saya nga ubo, whooping cough. The reason why ngot isubong do tama gid man ka alarming ini sa bahin diri sang Iloilo City Government, itatlo pa lang gari di ka distrito out of 7 districts. Gilayon na nga naghatag or nag-announce si Mayor Jerry Tranyas ang citywide outbreak. Initially gani diri ang recommendation ng kuntani isang health cluster and sanitation is like around localized outbreak lang sa bahin sang Haro kag Molo, pero tigin citywide na lang ni Mayor Jerry Tranyas kay nagalapta na amat-amat ang kaso sa kada distrito diri si Tarajin. So ano ang mga preventive measures aside sa pagtapos sa mga bakuna? Aside diri sa mga bakuna, una gid dapat ang paghugas sang kamot, ikaduha diri ang pagsuksok sang face mask, kag tido ang sa preventive measure naman iya sa mga kabataan iya nga do minabatyagan naman dula ti Tarajin sa mga kabombo naton, hindi na pagpagwaon pa kagapahampangon sa iban nga mga kabataan, agud yati malikawan kung ano man na ining mga nagakabatsagan nila. At the same time, ang do problema pagigli ang paghugas sang kamot kay do may mga areas diri sa syudad nga daan na kulang ang supply sang tubig. Exactly. Kinag-recommend man diri ang City Health Office nga paggamit o ang paggamit sang isopropyl alcohol nga ti 70% ini ang contain nila. Pero ti sa mga kabombo naton, as much as possible, kung may nabatsyagan na nga daan, bukas ang mga district health centers para magpamangkot, magpa-check-yar nga daan as early as possible nga ti malantaw sang mga nagakaigo abi o mga personnel kung ano ang tsakto nga diagnosis kag gilayon mahatagan ini sila sang bulong sa mga kabombo naton. Alright. Sige. Thank you. Live diri sa bahin sa Iloilo City Hall, ini si Bombo Angel Pichillertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Thank you very much, Bombo Angel Tan. So napatian nyo atong balita sa mga Iloy dira. Halong kita halungan tang aton nga mga anak. Sundon kung ano ang gina-rekomendar sa aton nga health agencies or sang inyo nga mga doctors dira regarding sa sini nga outbreak. Oras natin, it is now 34 minutes after 2 o'clock. Umpisa naman kita sa pagdulong sa ating nga makasaysayan. Here's one coming from Inbi, sa probinsya, sang Iloilo. My dearest, Tita Regine.
Good afternoon sa inyo tanan, all members and staff of Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita, mga maukod nga KLP lovers, listeners, and letter senders. Hi, I'm glad to greet you. Belated happy birthday and many, many more. Miss G and Mia sang Bingkawan. Tita Regine, Semana Santa na, panahon sa pagpamalandong, pagdumdum sang kasakit, kag kamatayon sang aton mahal nga Ginoo. He died on the cross sa pagtubos sang bug-os nga kalibutan. Tama gid kasakit ang pagtamay sa iya. Hasta nga ginhukman sang kamatayon sa cross sa mga tawo nga hindi gusto malabawan ang ilang nga gahom. Bulawanon nga kalihukan ang aton pagpamalandong sang iya kamatayon tungod sang aton nga mga kasalanan. Kabaylo sang dako nga pagpalangga sa aton. My fellow KLP lovers, I think we have to reach out for compassion to our Creator who gave us our gift of life. Mayo siguro, magtanong kita sang gugma nga iyagin paambit sa aton. Nga mahimo gid naton ipaambit balik sa iya. Sa pagsaulog naton sa Semana Santa, kanami gid kun aton matuman ang iya mga kasuguan, to love God above all things and to love our neighbors as we love ourselves. We need to reach out for compassion to those who are helpless, especially the sick, who need the therapy of love. Mabisitahan naton kag madalaan sa mga pagkaon para sila malipay. Mabatyagan nila nga may mga tawo nga nagakabalaka kay nagapalangga sa ila. God created His people to love and live happily together. Yes, it's really sad to live in solitude kung nag-aisahanon ikaw. Tama gid kasubo ang mag-isahanon. For the sick, the old, the widow, mga ilo, kag mga laon when they're abandoned. They're full of worries, way upod nga mga istorya, way kasumbungan sa mga problema, way masugiran sa kinabatsyag sa kalawasan, etc. Pero, aton dia mapahagan-hagan, kag matambalan sang gugma. Kadamo sa nagakatabo, samtang damo pa sila makuha o mautang sa aton, maayo pa sila sa aton. Hindi daya sa pagpanumboy, pagsugid lang sang kamatuuran. Pagabot sang panahon nga tigulang na kita, helpless na, way na obra, way na kwarta nga mapahuram, way ka na pulos. Way na Waay na sila sa imo makakilala. Waay na sila gasapak sa imo. Luwas lang sa maayo, nga waay galubad ang pagmahal sa mga lonely elders nga makaluluoy. May isa ka pamilya, Tita Regine, paryente pa namon ang ila nanay. Puwerte ang ilang pagtinguha, pagtrabaho nga makatapos pag-eskwela ang ila 3 ka anak. Nakatapos sila sang kurso, nakatrabaho diri anay sa Pinas, naka-abroad, kag didto na sila nagtrabaho. Way gid sa nabilin nga mag-atipan sa ila tigulang nga mga ginikanan. Gintugyan lang nila sa caregiver. Napadalaan sang kwarta, ibakal sang tanan nga panginahanglanon. Pero, way nanda masaksihan kung daw ano ang pagtulo sang luha sang ilang mga ginikanan. Nagahilak lang sa tago, sa kasakit ug kamingaw. Waay mainit nga healing touch ang anak nga makapabatsyag sang pagpalangga sa ila. Makaluluoy man ang ilang nga sitwasyon. Masubo kag masakit gid nga batyagon. Why sila kahibalo? Base sa pagabot sang panahon, amo man dia ang pagtratar sa ila sa mga kabataan nila kung sila magtigulang na. Pero mas maayo gid nga aton balik dun ang pagsakripisyo sang aton mga ginikanan sa aton. Kay kun wala sila, why kita magkadalagpo kag makatapos pag-eskwela. Utang nato ng tanan nga kahilayan sa ila. Kung imo sila pabayan, basi tulisukon ikaw, nga hindi man ikaw atipanon sang imo kabataan, kung ikaw magtigulang na. Tita Regine, may diagani nga ginamaltratar sang umagad ang ila ugangan, kay nagdugang lang burden sa ila, waay ginapakaon sang maayo, waay ginapaliguan kag pailisan, waay ginabugno kag ginakutso-kutsuhan pa
etc. Amudi ang kabangdanan o kung dako nga rason nga ang mga ugangan hindi gid maglumon sa ila kabataan. Nagalikaw na lang sila sang kalain sang buot. Ginaantos na lang nila ang pagpuyo nga nagaisahanon kag magpangamuyo sa aton mahal nga Dios. On the other hand, Tita Regine, kami sang akon utod, Engineer T, also a professor in the college kung sa diin maestra ako, nakibot kami when our college alumni reached out for compassion by visiting us in our residence last December 2023 with a big bag of gifts of love to us, for us. And in February, 3 of them came back once again para nga maghatag sa amon sang ilang invitation letter nga mag-attend sang ilang alumni homecoming. We're glad to attend such occasion. So, nag-deliver ako sang mensahe, thanking them for their generosity and warmly congratulating them of the success they achieved that they're now enjoying practicing their profession. Gamay lang kami ila teacher retirees nga nag-attend sa among occasion pero nalipay gid sila to express their wholehearted gratitude of the services we extended to them, being a part of what they are now. But before we left ahead, we had opened their video case singing contest. Ang brother ko nagkanta sang song For You, while I did sing a song to remember, I Have You. This is Karen Carpenters. So in addition, their alumni president said nga very happy gid sila bangod sang amon nga presensya, which delighted their alumni homecoming program. Very successful. That was the moment when we knew about our fellow sickly retirees. Tita Regine, doon naglain ang akon pamatsyag. Pero sa pagpauli namon, ginambalan kong akon manghod nga bisitahan namon sila. Let's reach out for compassion. Dalaan naton sila sang frutas nga makaon-kaon para kita makapangamusta kung makasugilanon. Agud malipay man sila sa aton nga pagduaw sa ila. Besides, we gave alms to the beggars on the way to the market, donation to the church, and bread to the hungry street children. Makaluluoy man sila. Maghanda sa pagpamalandong, pangayo pasaylo sa makasalanan, a confession, kag paghalad sa mga pangamuyo sa kamatayon sa aton mahal nga manluluwas, si Ginoong Hesukristo. Mamati is a drama about the passion of our Lord and His 7 last words before He died on the cross. Madamay nga salamat, Tita, sa imo naman pagbasa sa nga episode. More power to your program, and may you and your family be blessed by our Lord. Truly yours, Hindi of Iloilo Province. Indeed, thank you very much, Gid, sa imong nga pagsabat sa aton nga panawagan diri to share with us stories like this, and also remembering ang inyong na-experience ang imong nga brother. That's very true, no? There are so many mga retirees, especially mga teachers nga who are sick, and ang iban very alone, considering, no, nga kadamaan sa aton nga mga maestra nabanga sa ilang nga pagtrabaho kag wala na nakapanindom nga mag-build man sa ilang own family. Kumbaga ginhimo na nila nga vocation ang ilang nga pagka-maestra, pagka-second mother sa aton nga mga pupils, sa aton nga mga estudyante, giving all their time, their dedication to help these children para nga mangin knowledgeable, para nga ipreparar sila sa ilang future para nga mangin professional sa ulihi. And you're one of those, no, nga nag-super enjoy, Gid, sa imo nga panudlo sa imo nga mga estudyante,
You have given your all and wala mo naging balihan, no? Ang paglipas ng mga panahon, but it is good that you have your family to back you up and of course to be with you sa imong pagtigulang na sa imong pangidaron sa karon kanami, no? Kay tiupod pa kamo sa imong brother kag I am sure sa inyo family because you have sown love man ang ginabalik sa imo. Pagpalangga, pagintindi, kag pagiging generous sa mga tao sa palibot. And kanami, no, sa amo to nga opportunity nga nag-attend ka mo sa inyong alumni homecoming and you learned ngang iban gali sa mga kaupdanan ninyo sang una nagami na sakit. So you took the time para nga magbisita sa ila, magpangumusta sa ila, and magdala something para sa ila. That's good enough to lift them up, hindi bala? And syempre we understand, no, ang iban has become so lonely. And ang bisan kadali nga pangumusta or ang pag-text, ang pagtawag means so much na sa ila. How much more, no? If you take the time out para nga bisitahan gid sila, kadtuan gid sila, istoryahon sila. So kanami lang, no, we get to be reminded that there are people who need our time, who need our presence, and who need our help. And this is the perfect time, no, nga we have to do something so that kita sa pagpalangga nga ginhatag sa aton sang Ginoo, we give back this love through these people nga aton man nga palanggaon. Remember, Jesus loved us first and He wants nga kita mag-share man sa sini nga pagpalangga sa aton nga isig katawo. So salamat gid sa imo NB of Iloilo Province for this beautiful story pang Semana Santa gid nga gin-share mo diri sa aton sa KLP. Ang ating oras is now 2:47 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas ang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian. Kaangay sang... We're inviting you to share your own stories para pang Semana Santa. Stories about healing, pwede man mga something mysterious, mga kababalaghan. Pwede gid nga ma-share ninyo diri sa KLP. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down. And ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's move on sa ating second story from Lola Tiray. My dearest, Tita Regine. Maayong hapon sa imo, sa tanan nga nagpamati sa Bombo Radio, sa tanan nga KLP lovers, maayad-ayad nga hapon, kag maayong lawas sa tanan, labi na sa imo. Tita Tani kada bulan, may sulat gid ako. Balantita, ginaamat-amat ko lang obra ang sulat, kay hindi pwede nga maglawig ang pagsulat ko, kay nagasakit ang ulo ko. Kung magdugay ang palibog ko, nagakalipat pa ako. Do hindi ako kadumdum kung anong isulat ko.
Nanamian gid ako tani mag-obra sa sulat, ugaling hindi pa matapos ang obra ko, mabatyagan ko na tita, nga daw ginatuslok ang alimpudwan ko. Tinagauntat na lang ako kag magtulong. Sobra duha ka adlaw, makuha ang kasakit. Sorry gid sa tanan nga tagpalamati, nga talag sa lang ako nagasulat sa kahapon lamang. Tita, sorry. Tani gusto kong magsulat ako permi sa KLP, ugaling hindi pwede. Nga sige-sige ang pagsulat ko, pero sige-sige gid ang pamati ko sa Bombo Radio. Salamat. So, tita rin kasugpon sa letter ko, part B na ini, balikan ko anay tita ang kabuhi ko sa paghalin namon sa Negros. Pagabot namon sa Iloilo, March 1964, Tigilinia, Tingadlaw, wala palamugnan, Pigado. Tita ang obra sa mga tao, nagapangali kakayos, ginakihad ina sa adaran nga magnipis, kag ibulad. Kung ugana, huluman sa suba para makuha ang makahililo nga duga sang kayos. Kinahanglan matinlo nga wala sang duga nga maputi, kay amo ina ang makahililo. Tita, nakabulig man sa amon ina nga pagkaon, basta maayo kag mahalo nga pag-obra. Kay kun haruhal nga pag-obra, kung hindi maubos kuha ang duga sina tita, makahulubong kag delikado. Si nanay wala nagkakaon, kay kontra sa iya balatian. Ginapangalihan lang siya ni tatay isang banayan para may kaunon siya. Ambot tita, kung nakakilala ka sa ginasugid ko sa inyo sa mga pagkaon sa bukid, honestly speaking, gusto ko na makita kag makilala. Inang kayo sa ginang banayan. Ang iban siguro nakakilala, pero ang iban hindi man, sa subong wala na ginahimo sa mga tao. Di pasensya sa wala nakakilala, basta ginakaon ina. Kagamo ina ang pagkaon sa mga tao sang una nga panahon. Sobra-sobra nga kapigadohon. Sang bulan sang June, abri klase na, nag-eskwela na ako sa grade 1. Kita walo na katuig ang edad ko, kay permila nagauntat ang pag-eskwela. Ang eskwelahan namon, duha kag tunga pa sa kilometro, kag isa lang ako nga nagalakad. Kada unto nagapauli ako, kay hambali nanay para mainit pa ang makaon ko. Paghalin sa balay, bakulod ang dalan. Sa tunga-tunga ang dalan, madalom, kay ginaagian sang tawo, karabaw, kag karosa, lob-lob ang tawag nila. Katilingban nga dalan. Paghalin ko sa eskwelahan, kun udto, ginabitbit ko tita ang tsinelas ko, kag magtudo kadalagan, isa lang ako. Mga 3 na kaadlaw ang pauli ko kada udto sang masunod nga adlaw. Pagabot ko sa dalan sang lublob, may nakita ako, dako-dako nga ido. Sang primero ko tita, hinadlukan ako, nagtindog ako anay, wala magalin ang ido nga nagatulok sa akon, malapit lang. Tita, ara siya sa tunga kadalan, kalain kay itsura na. Wala gid ako sarang malikawan, kay mataas ang pangpang. Sang ulihi, ginabalan ko siya, nga maluoy man sa akon, maagi lang ako, pero nagahibi ako sa sobra nga kahadlok. Sang pagambal ko nga maagi lang ako, kag naghalin siya. Ginalantaw ko siya nga nagalakat sa kilid kadalan. Pagpanaog na sa pangpang, wala ko na makita. Dugay ang panilag ko, pero wala ko na makita. Kag nagtodo naman ako dalagan, hasta makaabot ako sa bakulod. So samtang nagapauli ako kun udto, nagasaka ako anay sang bayabas. Tita, porte kadamo sang bayabas sa sina nga lugar. Kadamo ang bunga. Nagapanguha ako kay damo ang nagabaylo sang papel kag lapis. Kada abot ko damo sila, kag kulang pa ang dala ko. Siling ko buwas naman, basta hindi manubo nga lapis, ha? Sabat nila, oo, basta dalag ko. So umuwi na tita ang obra ko, kada pauli ko kun udto. Tita, hindi na si nanay kabakal kalapis kag papel. Kun hapon pag-abot ko ara na si nanay sa sulod balay. Abaw! Tita, hindi ako kapanginlaman, dayon lang ni nanay. Gurinat ka pa ako. Baw duwa naging kakamot, nagalanit ka pa ako. Dumulipong ako sa kasakit. Tihambal na. Ano na inang bayo mo? Napuno ka amuro sikos. Sus, diin ka naghalin. Diin ka nag-agi. Kinasagnoy mo lang ang layo mo.
Bindonggo na ina kakarabaw. Tibalan tita si nanay tama ka istrikta kag kuripot. Sa ulihin, nagsugid ako nga ginapabayluhan ko kapapel ang bayabas, kag naghipos na lang siya. Tita, sobra 3 ka bulan ang pauli ko kada udto. Paghalin sa dalan nga lublob sa unhan, Bacolod, malapit sa eskwelahan, sa higad sang dalan, may puno kalumboy, dako kag mahawan. Tita, makita ko naman ang dako nga ido, nagapungko sa idalom kalumboy. Nagatindog ako anay, kag ginhambalan ko nga maagi lang ako, kag nagahalin man siya tita. Natingala ako nga pagtalikod na, wala ko na makita. Golpe lang madula sa panulukan ko. Sige lang ang lakat ko. Ang paghangup ko, ido sang principal namon nga nakabuhi. Kay dako man ang ido ni sir. Tita, permi ko makita ang ido nga ina. Kung wala dito sa lublob, sa puno siya kalumboy. Basta udtong adlaw lang. Balantita damo gid ang nagasugid nga bagatan ina nga lugar. Kag damo man ang nakakita sina nga ido. Pero si nanay kag tatay, buhay pa makabalo. Gani, ginapapauli nila ako. Kapin pa kun ugsad ang bulan, kag lati. Permi ko makita. Wala na ako mahadlok sa iya, kay permi kami nagakita ay. Tita, ang itsura ka ido, puwerti kadako. Mataas ang dulunggan, malapad, kag nagatabon sa guya, ang mata nga dako, nga daw nagabaga. Ang baba dako, ang balahibo malagba, ang likod malaba man ang balahibo, kag nagasangyad sa duta. Kalain nga tulukon, makahaladlok. Pero kay permi ko siya makita, naanad na ako, kag wala na mahadlok. Abi ko ordinaryo nga ido, kay mabuot man, wala man nagapanglagas, kag nagapati man kun hambalan ko, nga maagi lang ako. Sang pagpauli ko sang udto, nakita ako ni Lolo Midi. Siling na, nagapauli kagali kun udto, sabat ko huol lolo, siling na, wala ka man mahadlok sa dalan, sabat ko wala man lo. Gingkadtuan na si nanay, kaginhambalan, siling na. Kinapapauli ninyo ang bata kada udto nga isahanon lang, damo balang ido nga nagabuang, basi masugata ka bata mo, delikado. Kag wala ka mo kabalo, nga sa dalan nga lublob, may nagabagat dira nga ido, sigbin. Puwerti ina kadako nga sigbin. Basi kuhaon na ang bata, kag hindi na makapauli. Nagalagaw ina kun ugsad, kag lati ang bulan. Tita, pagkabati ni nanay, hinadlukan siya. Pag abot ko sang hapon, ginsilingan na ako nga magbalon na lang. Kay delikado sa dalan, kay wala ako upod. Siling na, may nagapangbagat kuno nga ido, sigbin sa lublob, kag puwerti kuno kadako. Tita, samtang nagasugid si nanay, sa isip ko, ay, sigbin gali ang nakita ko permi? Bagat nagali ato? Siling ko kay tatay kag nanay, permi ko inanay makita sa higad kadalan, kay ginhambalan ko lang nga maagi lang ako. Lapitay lang kami, mga duha lang kadupa ang antad namon. Mabuot man nga ido, kay kunhambalan ko nagapati man, kag magpalayo. Ugaling pagtalikod na, hindi ko na siya makita, bisan lapitay pa kami. Tita, amugid man ina, kuno ang mga taglugar, magtalikod sila, hindi na makita. Susugod sadto, wala na ako nagapauli kun udto, kag wala ako na makita ang ido. Balantita, udto lang kag sirom ang pagpakita sa mga ido sigbin. Nagkapamati lang ako ka istorya sang iba nga may bagat ido sigbin, pero wala sila kakita. Ako tita, sobra 3 ka bulan ang pagkitaay namon ka sigbin. Siguro naluoy ang sigbin sa akon, kay isa lang ako. Kag wala ko man gintabog kag ginakigan, ginahambalan ko nga apermi ka diri. Ginabantayan mo ako, di maagi lang ko ha. Kag dayon niya tita talikod, kag hindi ko na siya makita. Tita, ginantos ko lang ang pagkaon sang balon ko nga wala sudan. Mabugnaw pa. Kung kaisa butong-buto nga dulce ang sudan ko. Tita, pigado ang pangabuhi sa mga tao sang una nga panahon. Pero matawhay lang, wala man damo nga problema. Pwede pa natapos ang sulat diri sa aton ni Lola Tiray. Susupunan natin ini tomorrow, mga kabombo, don't have so much time na. Reminder lang sa liwat, pwede pa makapaapas man sa ining mga istorya ang ginapangbasa natin today.
Pwede gid nga ma-email sa liwat sa bombo_iloilo at bomboradio.info or write it down and send us sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow. Nagahulat ang inyong mga paborito ng mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.